Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Alay sa 2 sa DWFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Abril 29, tuig 2025. Kagkaron sa aton sining na vote countdown. 13 dias na lang kaga 2025 national, local and parma elections na. Sa mga nagapauna karon nga mga balita sa gyapon ni Mola Garimong Kurman, Bombot Siam Blanco Hoover. Sa mga nagapauna dalakuan nga mga balita, pamilya sang lalaki kag bata nga nabungguan sang salakyan or na nangin lakip sa trahedya nga nagalunta dito sa may Vancouver, Canada. Nagahingyo sang pangamuyo sa publiko. Taga-distrito ini sila sang haro sa pihak nga bahin sospetsado sa pagpanglabo patay sa barangay Tanod sa Banwa sang Igbaras na dakpa na. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad love triangle ginalantaw rason sa pagpatay sang isa ka individual sa iya sinisig ka periodo dito sa Banwa sang Haniway. Samtang mga local government unit suportado ang executive order ni Governor Defensor, ilabi na sa pagpili sa mga undernourished children nga mangin benepisyo sa 20 pesos sa por kilo nga bugas. Samtang manugbaligya sa pre-registered SIM cards na dakpan sa Regional Anti-Cybercrime Unit 6, 2,500 ka mga SIM card na kumpiskar. Sa pihak kabahin, Love for All program ni First Lady Lisa Araneta Marcos, nangin benepisaryo ang mga linibong tao sa Banwa sa New Lucena. First Lady personal nga nagkikita sa mga pumuluyo. Amo ni madalagkuhan ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Uto. Samtang sa mga talupang doon kag mga mainit karon nga mga balita, amat-amat nga magasalida na ang pagbaligya sang bugas nga nagabalor 20 pesos sa por kilo, pero ang kampo ni Vice Presidenta Sara Duterte question ining 20 pesos nga bugas nga pagbaligya kuno man wow. Tiyang iban sila ganing mga local government unit, ginapangitaan na lang sang pamaagi, agod iya banwa nga ti daw kasubong nga bisan pa paano ma-justify ang pagbaligya karon ng gulpihada nga pagbaligya sang bugas sa 20 pesos sa por kilo. Ang iban sila nagapayag nga ti ginagamit na nila para maghamot sila sa mga pumuluyo, particularmente diri sa bahin karon sang Visayas sa area. Kung madumduman pa sa aton sining mga kabumbo ang nakita sining solusyon sang Malacañang, amo ang pagbaligya sang bugas nga 20 pesos sa por kilo para kuno iya sa mga pigado kag mga marginalized sector sang pungsod. Ti hambal naman sang mga detractors sang present administration sa inyo hindi na nya kasubong iya nga do kabahin lang ina sa inyo sini nga pangampanya kayang chimpo blaw sa inyo sini nga duso sining pagbaligya gulpihada pagani kag kasubong iya nga daw kamo ang nagapalin sa mga tawo particularmente sa bahin sang Visayas area. Nga kon kampo pa sang mga Duterte sinya ti anon muna kay nubo ang ila sini nga nga boto kag subong man ang isa pa sa mga rason ang gulpihada nga pagsarurot sang trust or ining performance rating rather kag trust rating sang presidente sa pinakauli sini ang ginpatigayon nga survey sa aton sini nga mga kauturan. Ti sa bahin diri sang probinsya sang Iloilo, hambal nga ni sang gobernador sa inyo tipilion ta ang mga undernourished
no, nga mga kabataan or mga pamilya amo ina sila ang saranglang nga makabakal sang 20 pesos sa per kilo nga bugas. Pero sa iban sini nga lugar sa Visayas, sa aton sini nga mga kabombo, no, ti may ara kuno sang mabakal na mahimo sini nga babakal nga bugas sa Kadiwa Center sumugod Biyernes, Mayo 2, sandig sa pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel nga ang Department of Agriculture ang magabaligya sang dekalidad nga National Food Authority rice sa balor nga 20 pesos sa kada kilo sa mga Kadiwa stores. Bukas lamang ini sa mga vulnerable sector katulad sang indigent, senior citizen, solo parents kag person with disability kung sa diin tag sa kabenepisaryo ang saranglang nga makabakal sang tubtob 30 kilos ka bugas kada bulan. Ti magamo siniyang hugada sa aton sini makabumbo damo gini pamangkot. Now, nga ano yang kinalain sang vulnerable sector. Kay pariyo man lang nga bugas ang ginakaon sang nalakip sa vulnerable sector kag sa mga why nalakip sa vulnerable sector. Kay kumo ini sila ang mga imol. Ti may mga senior citizen man nga damo kwarta, di ba? Mga pensyonado, bombo, brenan, engineer. May mga solo parent man nga ti mas ginpili nila nga why sila sang bana or asawa, no, kag ang ila lang sini nga mga bata among ila sini nga tatapon kay luyag nila nga magpangabuhi sang matawhay, malinong kag hindi magarot. Pero ti damo man pundo kag makasarang man gani magbakal sang tag 56 sang per kilo sang bugas. Person with disability, ti may iban gid man nga mga kauturan naton nga mga person with disability ti medyo ginahatagan gid man ini sila sa nga nagakigo siniya nga pagtamod, but just the same sa aton sini makabumbo kung ipaanggid nimo nga indigent, senior citizen, solo parent, person with disability, kung maghirap ang sulok-sulok sang normal nga tao, kung maghirap ang sulok-sulok ko, kung maghirap ang sulok-sulok ni Engineer Laguerta, no? Pariyo man lang nagyapon nga ginatawag sini nga gutom. Por Diyos por Santo, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sa pinakauli sining pagtirinipon gani dumduman nyo to ang mga governor sa Visayas bla, no? Sa aton sini nga mga kabumbo mo kuno ning inisyatibo sini nila, no? Dito sa may San Juan, Metro Manila, San Jose del Monte, Bulacan, Camarines Sur, kag Mati City sa Davao Oriental, may baligyanay kuno dito sa aton sini nga mga kabumbosang bugas nga taga 20 pesos sa per kilo, pero damo-damo pagidringawa sa bahin karon iya sang Visayas. Katulad diri sa bahin sang probinsya sang Iloilo, tigin lakip yan ni Gobernador Toto Defensor Jr. ang pagbaligya sang 20 pesos nga per kilo sang bugas sa iya sining pinakauling executive order. Kag ang mga sarang lang nga makabaligya or baka ang target beneficiaries amo iya ang mga undernourished nga mga kabataan. Sa aton sini nga mga kabumbo, kunang iban sini nagapayag nga ini isagid lamang iya ka strategiya agud nga makuha ang simpatiya sa mga butante diri sa bahin sang Visayas. Ang administrasyon naman iya nagapati ini isagid lamang ka lihok, no, agud sa katumanan sang promisa man ni President Bongbong Marcos. Pero galing mula na sa gyapon may mga galing, no, nga nagatabid sa sining nasambitan nga lihok karon sa Marcos administration. Madugay na ini nga ginasingitan kag improbisa ini. Sa nakaligad pa nga mga tinuig, tiyang pamangkot sini nga subong lang. Kag waay man gani iya gin payag nga gintingwaan gid. No, gin planuhan, gin pautukan kung paano mabaligya sa 20 pesos per kilo sini nga bugas. Kay kung nabalaan man lang sa mga butante banwa, no, nga ang 20 pesos per kilo nga bugas, ang para lang iya sa mga single parent, para lang iya sa mga person with disability, no, para lang iya sa mga indigent,
No? Ti siguro hindi magabusin na kataas ang buto ni Presidente Bongbong Marcos eh. Di ba? Ang mabuto lang sa iya, ti amutong mga nalakip sa vulnerable sector eh. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo, rason nga tiyan mo maning isa sa mga issue karon nga ginabalik sa President Administration kundi na nagkadto ang promisa, ang pasalig, nga tag 20 pesos na lang ang bugas kung pananglitan sa tuanay sang pangampanya pa makapungko si President Bongbong Marcos. Pero subong nagtupa ti 20 pesos sa 4 kilo sini nga bugas ugaling kiti para lamang ini sa mga indigent, senior citizen, solo parents kag person with disability. Yang kilala ko pa nyo, hindi ka magproblema da bumbutsam, lingkong anong plastada, sige labla, pangitaan ta na yan pagi, kita pa. May tupad balay ka nga single parent, may tupad balay ka nga senior citizen, may tupad balay ka nga indigent, hutiki lang to ka sa kupon ka, para katilaw ka man, kag makabakal ka man, kag bisan pa paano, makasave ka man, kag marumagaan man ang prasanon mo sini, no? Sang sa magbakal ka sang pila, 45, 42 por kilo sa bugas, 53, 54, 56. Ihutiki lang dra, ang tupad mo balay, no? Nga abi sa kulo sa kupa man tanaw, bakal ka to sang tawag si gani sang 20 pesos por kilo sa bugas, sa kupa man ko da, hutikan mo naman tong piyak mo balay o may senior citizen ay mabakal ka kron bugas, kino ka mo lang baligyan, di sa kupa lang ko da. Kantuan mo tong kumpare mo nga single parent, pre. Sa kupa ko na mga 10 kilo akon. Pagkanto mo naman sa dason sining mga sinimana, mare. Di ba single parent ka? Sa kupa na 5 ka kilo nga bugas tag 20, eventually, sa gyapon siguro basi kung makatilaw man ang kadamaan sang 20 pesos por kilo sining bugas. Sa aton sini nga mga kabumbo, sa pa diya mabaligya sa bahin sang syudad sang Iloilo kay sa palibot namon to damo to senior citizen mo. Pasakop tag grobisan tag 5 lang ka kilo maninoy dante no ano man to no mahuro asan man ta sang sang bugas di lang tag pila ni 42, 45, 56, 53, 54 ang por kilo. Para bisan pa paano bla makambal makita. There was a time sa tsimpo ni President Bongbong Marcos dagtag 20 pesos gimana 4 kilos ng bugas. Iban sining mga balita kang impormasyon balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bomboaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, ika-29 sa buwan ng Abril taong 2025. We only have 13 days to go before the national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang presidential sister na si Senator Amy Marcos muling binatikos ang naging pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Nakakita mo na siya ng pattern at motibong pamumulitika. Ang Department of Labor and Employment pinatutukan ang tamang pasahod sa Labor Day. Ang ahensya naglabas din ng bagong working guidelines ngayong araw para sa mga construction workers. Abangan din mamaya si Cardinal Tagle, binigyan ng ilang mga function sa pagkahanda sa conclave, kasunod dyan ang nakataktang pagpili ng susunod na Santo Papa. At sa ating police report naman, Manila Police District inaalam na ang pagkakakilanlan ng 2 gunman na sangkot sa pamamaril sa isang party list nominee sa Sampaloc, Maynila. Abangan din sa ating provincial report mamaya ang Social Welfare Secretary na si Rex Gatchalian bumisita sa bahagi ng Sorsogon kasunod dyan ng Bulusan eruption.
At sa ating international news naman, ang Spain at Portugal nagdeklara ng state of emergency matapos ang malawakang blackout. Samantalang Estados Unidos tiwalang magiging permanente na ang peace deals sa Ukraine at Russia. Sa sports balita naman para sa mga NBA fans, ang Cleveland Cavaliers pasok na sa Eastern Conference Semifinals matapos masweep ang Miami Heat. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Pinaalalahanan ng Department of Labor and Employment ng mga employers sa mga lituntunin sa pasahod para sa regular holiday sa Mayo 1, araw ng paggawa o Labor Day. Sa Labor Advisory No. 5, sinabi nitong si Labor Secretary Bienvenido Laguasma na mga empleyadong hindi magtatrabaho sa Mayo 1 ay makakatanggap pa rin ng 100% ng kanilang arawang sahod basta't sila'y pumasok sa trabaho o may bayad na leave sa araw bago ang holiday. Kung ang araw bago ang holiday ay isang non-working day o nakatakdang rest day, kwalipikado pa rin ang mga empleyado sa holiday pay kung sila ay pumasok o may bayad na leave sa araw bago ang non-working day o rest day. Para naman sa mga magtatrabaho sa Mayo 1, makatanggap sila ng kabuang 200% o doble sa kanilang arawang sahod para sa unang 8 oras ng kanilang pagtatrabaho. Kung lalampas sa 8 oras ang trabaho, dapat silang bayaran ng karagdagang 30% ng kanilang hourly rate o orasang bayad para sa nasabing araw. Samantala, kung ang regular holiday ay tumapat naman sa araw ng pahinga ng isang empleyado, may karagdagang 30% o 30% sa batayang 200% na kanilang sahod. At para sa trabahong lagpas sa 8 oras sa parehong holiday at rest day, may dagdag pang 30% ng hourly rate na dapat daw ay ibayad. Ang May 1 ay isang regular holiday. Pag sinabing regular holiday, pag pumasok ang manggagawa, dapat doble ang bayad. No? Kung hindi siya pumasok, subalit nagtrabaho siya ng the day before the holiday, dapat bayaran siya ng 100%. No? Maliban na lamang kung mayroong mas maganda at mas mayroong pakinabang na benepisyo na umiiral sa isang kumpanya. No? Whether hindi siya pumasok, bibigyan siya, kahit absent siya, without leave. No? At kung siya ay mag-overtime pa, napakasipag na manggagawa, ay dapat na may 30 yun pa. Bahagi po yan ng paliwanag ng kalihim ng Department of Labor and Employment si Secretary Bienvenido Laguasma. Samantala, naglabas rin ang naturang ahensya ng mga bagong working guidelines para huyan sa mga construction workers. Ang Implementing Rules and Regulation nitong Republic Act No. 11058, ito ho'y kilala sa tawag na Occupational Safety and Health Standards Law, ay naglalayong maayos ang matagal ng pagkukulang sa living at working condition nito mga construction worker na isa sa mga ikinukonsidera na labis na nahaharap sa iba't ibang mga banta. Nakapaloob sa naturang bata sa mga standard design at specifications na dapat sundin ng kanilang mga pansamantala na tinitirhan. Katulad ho ng kailangan itong may water sanitation o water station, mga comfort room, paliguan, kusina at iba pang mga kinakailangan ng isang construction worker habang nagtatrabaho. Ayon kay Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguasma Jr., ang mga pasilidad na ito ay kailangan para matiyak na ang construction workers ay ligtas at nasa maayos na kalagayan habang naroon sila sa site. Dagdag pa ni Laguasma, paraan din nila ito upang maiwasan ang mga work-related accidents sa mga high-risk na mga industriya. Anya, isusulong nila itong tinatawag na zero accident sa mga lugar ng pinagtatrabahuan ngayong taon. Kaugnay pa nito ay mas papaigtingin pa nila ang mga training ng occupational safety and health personnel, labor inspectors at maging ang mga workers habang pinapalawak din ang access sa technical assistance na nag-iimplementa ng occupational safety and health standards. Sinimulan na ng National Bureau of Investigation ang investigasyon sa umano'y pakikialam o pagpasok ng China sa May 12 midterm elections dito sa Pilipinas. Ayon kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, pangungunahan ng NBI Intelligence Division ang serye ng investigasyon. Magsisilbing pinuno nito si NBI Assistant Director Noel Bukaling. Giit ng NBI Chief, susuriin kung gaano katotoo ang lumabas na impormasyon ukol sa posibleng pangingialam ng China sa nakatakdang halalan, batay na rin sa mga naunang lumabas na impormasyon.
Kabilang dito ang naging statement ng National Security Council ukol sa umano'y Chinese state-sponsored information operation na mag-impluwensya sa politika dito sa Pilipinas. Maliban dito, naungkat din sa hearing ng Senate Committee on Foreign Relations ang umano'y pagbayad ng Chinese Embassy sa Makati-based firm na Infinitus Marketing Solutions Incorporated upang punahin ang gobyerno ng Pilipinas at i-promote ang China. Ang investigasyon ng National Bureau of Investigation ay sa kabila na rin ng unang pagtanggi ng China ukol sa naturang aligasyon kung saan iginiit ng naturang bansa na wala itong interes na impluwensyahan ang halalan sa bansa dito sa Pilipinas. Sa panig naman ng National Security Council, bahala na raw ang National Bureau of Investigation na bumuo ng kaso laban sa mga opisyal ng Chinese Embassy na posible namang sangkot sa naturang issue. Sa ibang mga mahalagang usapin ho tayo mga kabombo, itinalaga si Luis Antonio Cardinal Tagle bilang isa sa mga rotating post upang tumulong ho sa Camerlengo kaugnay ng mga paghahanda para sa pagsisimula ng conclave. Ito ang proseso sa magiging pagpili ng ipapalit na pumanaw na si Pope Francis para manguna sa simbahang Katolika. Napili ang Filipino Cardinal bilang miyembro ng particular congregation na ang komposisyon ay binago sa ginanap na ikalimang pre-conclave meeting of cardinals nitong araw ho ng Lunes na tinawag din bilang General Congregation. Nabatid na ang dalawang grupo ay naatasan na mamahala sa simbahan habang bakante ang posisyon ng Catholic Pontiff. Ang malalaking mga desisyon ay hinahawakan po ng General Congregation na binubuo ng lahat ng mga miyembro ng College of Cardinals. Samantala, ang iba pang mga pagkahanda ay ginagawa ng particular congregation na binubuo naman ng mga Camerlengo at ang tatlong mga kardinal. Sina Cardinal Tagle at dalawang iba pa ay papalitan naman ng General Congregation tuwing 3 araw batay yan sa sinusunod na patakaran. Kaugnay po ng balitang yan, sa nalalapit na pagpili ng kapalit ni Pope Francis, ang mga kardinal na may edad higit 80 ay hindi maaring lumahok sa conclave, kung saan 134 o 134 sa kanila na wala pang 80 ang kwalipikadong kalahok. Kasama ang 15 na 79 years old at malapit ng mag-80. Si Cardinal Antonio Cañizares mula po sa may Spain ay umatras dahil naman sa kanyang kalusugan kaya naging 134 na lamang mula sa orihinal na 135 yaong mga pwedeng bumuto. Ang limitasyon sa edad ng mga elektor ay ipinakilala nitong si Pope Paul VI nitong 1970s. At kinumpirma ni Pope John Paul II sa Apostolic Constitution na Universi Dominici Gregis noong 1996. Ang 5 pinakamatandang kardinal na may karapatang bumoto ngayon pong conclave ay mula sa may Spain, Guinea, Poland, Pakistan at maging sa England. Si Cardinal Carlos Osoro Sierra ng Espanya ay kilala sa kanyang pastoral approach at advocacy para sa edukasyon na para sa mga Katoliko. Si Cardinal Robert Sara ng Guinea naman ay tanyag sa tradisyonal na liturgy at mga aklat na pangrelihiyon, habang si Cardinal Joseph Coates mula sa may Pakistan ay kilala sa interfaith dialogue at pagtutulungan sa bawat relihiyon. Si Cardinal Timothy Radcliffe naman ng England ay isang retreat leader at kilala sa pangunguna sa Dominican Order na tumutulong sa pamagitan ng spiritual na meditation. Samantala, hindi makakalahok si Cardinal Angelo Becciu, isang nahatulan sa kasong paglustay ng pondo at tinanggalan ng mga pribilehiyo ni Pope Francis sa paparating na conclave para sa paghalal ng bagong lider ng Simbahang Katolika ayon sa ulat sa Italy. Nagsisimula na ang pagdating ng mga kardinal mula sa iba't ibang panig ng mundo para sa pagboto na nakatakda sa Mayo 7. Si Becciu na dating isa sa pinakamakapangyarihang opisyal sa Vatican ay napaulat na nagpupumilit na makilahok kahit wala siya sa opisyal na listahan ng mga elektor. Ngunit nitong Lunes, iniabot umano ni Cardinal Pietro Parolin ang kalihim ng Estado ng Vatican at itinuturing na pangalawa sa utos ni Pope Francis ang 2 dokumentong pirmado ng Santo Papa na naglalaman ng formal na desisyon na hindi siya maaaring sumali sa pagboto. Orasyon natin, meron na tayong 10 minuto makalipas ang 12 ng katanghalian. Sa ilan pang mga development, mga kabombo, ito hong pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court. Malinaw daw ho na may motibong politikal at meron daw hong nakikita ritong pattern ayon yan sa presidential sister, si Senator Amy Marcos. May update po dyan si Bombo JC Galvez.
Inilantad ni Senate Committee on Foreign Relations Chairman Senadora Amy Marcos ang mga natuklasan ng kanyang komite sa ikinasang 3 pagdinig kaugnay sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo. Sa panayam, sinabi ni Senadora Marcos na politically motivated at group effort ang ginawang pag-aresto sa dating Pangulo kung saan matagal nang pinagplanuhan ng administrasyon. Sinabi rin ni Marcos na ang takbo ng mga pangyayari ay nagpapakita ng planadong hakbang ng administrasyon pagsaki ng mga Duterte. Inilahad ng Senadora ang sinasabi nitong motibong politikal kaugnay sa pag-aresto kay Duterte. Maliwanag ang pag-aresto kay dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag-2028 election pa. Ang unang malinaw na pagtangka upang pabagsakin ay sa pamamagitan ng PI na magsilbing panimula sa pagbabago ng probisyon ng ating konstitusyon para hadlangan makabalik sa 2028. Nang mabigo ito, nagmadali na siraan ang pangalan ng mag-ama. Napatunayan ang motibong politikal na napag-aresto sa turnover kay PRRD sa pamamagitan ng mid-election final campaign sprint action plan ng lakas din nung nagtipon-tipon ang matataas ng opisyal nung petsang 22 ng Abril. Nakaraang ilang linggo lamang, inilarawan ang mga nagawang mga Oplan Horus. Isang operasyon na inilunsad noong Abril 2024 na naglalayong pabagsakin ang dalawang Duterte. Ayon pa kay Marcos, mayroong magkakaugnay na pagtatangkang pagtakpan ng mga detalye at motibo ng pag-aresto sa dating Pangulo. Anya, lumalabas na mayroong cover-up at komprehensibong plano sa pag-aresto kay Duterte. Isa pa anyang indikasyon sa pagtatakip ng administrasyon ay ang blanket invocation ng executive privilege na Executive Secretary Lucas Bersamin upang pagbawalan ng lahat ng opisyal ng ehekutibo na dumalo sa pagdinig ng kanyang komite. May cover-up. Habang nagpapatuloy ang unang pagdinig, tumanggi si DILG Remulla na magsalita. Tanungin siya tungkol sa panayam kay Pinky Webb, kung saan sinabi niya na group effort ang pag-aresto at in-invoke pa ang executive privilege samantalang lumabas na sa media. Una, tinawag niyang chismis ang pahayag. Ngunit nang mabisto, tinulungan na lamang ng kapatid at sinabing executive privilege na nga. Isa pang malakas na sandata ng administrasyon upang pigilan ang komite ang pagsisiwalat ng katotohanan ay paggamit ng tinatawag na sub-judice rule. Halimbawa, nung mahuli si General Torre na nagbibigay ng maling pahayag tungkol sa pagmamadaling ilipat si PRRD sa Hague dahil daw sa Article 125 ng Revised Penal Code, ngunit nung ipunto na yung Revised Penal Code, Article 125, ay para lamang sa warrantless arrest, bigla niyang ginamit ang sub-judice na naman. Sa ngayon, kinumpirma ni Marcos na wala silang komunikasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Hindi naman tukoy ng Senadora kung ang lahat ng ito ay mayroong kumpas ng Pangulo. Hindi rin tiyak si Marcos kung magkakasapanay sa pampagdinig kaugnay sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sinampahan ng Department of Justice ng kasong qualified human trafficking si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Ito ay may kinalaman sa pagkakasangkot niya sa operasyon ng iligal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Porac, Pampanga. Sinabi ni Justice Undersecretary Nicolas Felix T. na kasamang nasampahan ang kaso sina Cassandra Ong, Woodwan rin ng Whirlwind Corporation, Dennis Cunanan at 30 iba pa. Dagdag pa ni T. na malinaw ang pagkakasangkot ng mga akusado na ginamit ang institusyon para sa human trafficking. Una nang kinasuhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang Lucky South 99 Authorized Representative na si Catherine Cassandra Leong at iba pa.
Kasama rin si Attorney Roque sa supplemental complaint na isinampa noong Oktubre taong 2024. Giit ni T na kahit abogado ng Whirlwind Corporation itong si Attorney Roque ay personal itong nagtungo sa Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para sa renewal ng application ng Lucky South 99. Sa panig naman ni Attorney Roque na ang nasabing kaso ay isang pang-aabuso sa batas kung saan isasama niya itong kaso sa aplikasyon niya sa asylum. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, mga kabombo, nanatili pong mababa ang tsansa ng low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility para maging tropical depression sa susunod na 24 oras ayon po sa State Weather Bureau. Gayunpaman, hindi pa rin inaalis yung posibilidad na tuluyan din itong maging ganap na bagyo sa mga susunod na araw habang tuloy-tuloy din pong nakakaapekto ito sa bahagi ng Mindanao. Huling namataan ang naturang low pressure area sa layong 695 km. Yan po sa silangan ng Davao City. Nasa magdadala ng mga pagulan ang low pressure area sa bahagi po ng Mindanao at Visayas habang maaari ring umabot ang mga daladala nitong mga pagulan dyan sa may Bicol region o dyan po sa may Region 5. Ayon pa sa State Weather Bureau, ang naturang low pressure area ay nakapaloob din sa ilalim po ng Intertropical Convergence Zone na tuloy-tuloy na nararanasan sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Patuloy namang nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa itong Stirlis na nagmumula sa Karagatang Pasipiko at siya ring nagdudulot ng malinsangang panahon lalo na dito sa Luzon. Sa kabila po ng low pressure area, wala namang inilalabas na gale warning sa alinmang karagatan ng Pilipinas kaya't malayang maglalayag o makakapaglayag ang mga sasakyang pandagat. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, ang Manila Police District inaalam na ang pagkakakilanlan ng dalawang itinuturong suspect sa pamamaril sa isang party list nominee sa Sampaloc, Maynila. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piriza. Patuloy na sumasailalim sa isang mabusising investigasyon ang naging pananambang sa isang party list nominee sa Sampaloc, Maynila. Ayon kay Manila Police District Spokesperson Major Philip Ines, patuloy na nilang inaalam ang mga pagkakakilanlan ng dalawang suspect na namataan ng ilang saksi sa insidente. Batay sa ulat na hawak ng MPD, nasa harap ng kanyang garahe ang biktima na kinilala bilang si Lenensky Bakud na dating barangay chairman sa lugar nang bigla na lamang bumaba ang isa sa mga suspect sa motorsiklo at pinagbabaril ang biktima na naging sanhi ng pagkasawi nito. Kasunod ito ay bumuo na rin ng MPD ng Special Investigation Task Group para sa patuloy na pagkalap ng mga impormasyon tungkol sa naging pananambang. Kumilos na rin ang ilan sa kanilang mga operatiba para i-check ang mga CCTV footages sa pinangyarihan ng krimen upang mabilis na matukoy ang mga pagkakakilanlan ng mga suspect. Hindi kami magbibigay ng anumang detalye pa dyan. Meron lang tayo dito dalawang suspect na nakasakay sa motorsiklo kung saan nga nagkaroon agad tayo at nagbuo tayo ng tinatawag nating SITG. Lumabas na rin yung mga operatiba natin, tuloy-tuloy yun. Nagkakandak sila ng follow-up operation. Nag-check sila ng mga CCTV na makakatulong para ma-identify natin itong mga gumawa ng krimen, mapanagot natin sa batas at pabigyan natin ng hustisya itong ating biktima. Samantala, binigyang diin naman ni Ines na hindi muna matutukoy na isang election-related incident ang pamamaril at tinitignan na rin ng kanilang hanay ang mga posibleng motibo kung ito ba ay personal at kung may connection nga ba sa kanyang naging trabaho bilang barangay chairman ang naging pananambang. Tinitignan na rin kung mayroon din bang kinalaman ang tinatakbong posisyon ngayon ng biktima. Hindi natin masasabi yun. Lahat ng angulo tinitignan natin at i-check natin kung ito ba ay personal, ito ba ay connected sa trabaho niya, o ito ba ay connected sa tinatakbuhan niya. Sa ngayon, wala pa tayo may bibigay na ganyan. Ang sa atin dito, nagkakatok pa tayo ng pag-iimbestiga at makakaasa kayo doon sa pag-iimbestiga. Walang batong hindi itatawag. Tiniyak naman ni Ines na patuloy lamang ang kanilang pagsasagawa ng mga investigasyon para mapanagot na sa batas sa lalong madaling panahon ang mga may sala sa krimen. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! 20 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mula po dyan sa may Manila Police District, dako tayo sa may bahagi ng Malacanang. Si Pangulong Marcos, pinangunahan ang Philippine National Police o PNPA graduation rites itong sinaglawin class of 2025. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ika-46 commencement exercises ng Philippine National Police Academy para sa 206 graduating cadets ng sinaglawing class of 2025 na ginanap ngayong araw sa Camp General Mariano Castañeda sa Silang, Cavite. Ang graduation rites ay may temang kapulisan na may malasakit at integridad, sandigan ng kaayusan ng sambayanan. Nagdaraos din ang Cadet Corps ng Philippine National Police Academy ng Parade and Review upang parangalan si Pangulong Marcos sa kanyang pagdating. Ang pangalan ng klase na nagmula sa sinag, ibig sabihin sinag ng liwanag, at lawin ay lawin, ay sumasalamin sa misyon ng mga kadete na maging mapagbantay, matapang at puno ng pag-asa bilang mga lider sa hinaharap na kaligtasan ng publiko. Kabilang sa mga nagtapos ay si Police Cadet Mark Joseph Vito mula sa Oriental Mindoro na siyang nangungunang nagtapos at itinanghal na class valedictorian. Natanggap ni Vito ang Presidential Kampilan Award, ang Journalism Kampilan Award at ang Plaque of Merit para sa pagtatapos bilang number 1 sa klase. Ibinahagi ni Vito ang kanyang naging karanasan. Anya, hindi naging madali ang kanyang buhay, subalit hindi siya sumuko at ngayon ay nagtagumpay siya. Pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Cadet Mark Joseph Vito. I stand before you, but I didn't stop. And now, I stand before you, not as someone lucky, but as someone who refused to stay down, someone who got up and fought for a spot in today's ceremony. And I know many of you have stories even harder than mine. Stories no one else sees, which molded and shaped the strength that you carry now. So if you're listening, laban lang. You are stronger than your sorrows, braver than your doubts. Kung sarado ang pinto, may bintanang magbubukas. Just don't stop knocking. Samantala, ang sinaglawing class of 2025 ay gumawa din ng kasaysayan bilang unang batch ng ganap na kinomisyon bilang mga police lieutenants. Ang kasaysayan ng sinaglawing class of 2025 bilang kauna-unahang batch na fully commissioned bilang police lieutenant ng Philippine National Police kasunod ng ganap ng pagpapatupad ng Republic Act number 11279. Ang batas na ito ay direktang naglalagay sa Philippine National Police Academy sa ilalim ng Philippine National Police at tinatapos ang pagsasanay ng pagtatalaga ng mga nagtapos sa Bureau of Fire Protection o BFP at Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Samantala, pinuri naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga nagsitapos at sinabing hindi biro ang kanilang pinagdaanan. Nananawagan din ang Pangulong Marcos sa mga bagong pulis. Huwag kalimutan ang kanilang sinumpaang tungkulin. Patatagin ang profesionalismo sa kanilang organisasyon. Pakinggan natin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. But the light that this country needs is everyday requirement of our citizens. Your acts make the system. You shape the system with your restraint, with your dignity and your service. Sa mundo natin ngayon, madalas pinagtatalunan ang katotohanan at madaling maligaw ang katapatan. Hinihiling ko sa inyo, piliin ang marangal kahit walang parangal at ang panindigan na tama kahit walang nakakakita. My dear officers, this country will never ask you to be perfect, but it will ask you to be present. Be there. Let our people feel your presence. Feel the presence of their law enforcers. Feel the presence of the law. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Naglabas ng babala ang Philippine Consulate General sa Vancouver, Canada hinggil sa mga nagpapanggap na naglilikom ng donasyon para sa mga biktima ng karumal-dumal na pananagasa sa pagdiriwang ng Lapu-Lapu Festival noong Abril 27 nitong kasalukuyang taon.
Ayon sa konsulado, nakarating sa kanilang kaalaman na may mga individual na lumilika ng mga GoFundMe pages para umano mangalap ng mga pondo gamit pa ang screenshot ng opisyal na pahayag ng konsulado bilang bahagi ng kanilang materyales sa kampanya ng paglikom. Samantala, tiniyak naman ni Malacanang Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na personal na inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang agarang pagbibigay ng tulong sa mga Pilipinong nadamay sa insidente. Dahil kapwa Pilipino anya ang mga biktima, minadali kaagad ang pagtulong at pagbibigay ng lahat ng maaaring maabot na suporta at koneksyon para sa kanila sa trahedya sa Vancouver. Sa pinakahuling ulat, umabot na sa hindi bababa 11 katao ang nasawi sa insidente. Samantala, sinampahan naman ang kaso ang suspect na si Kai G. Adamlo, 30 anyos, na naaresto matapos ang pag-atake. Nagpahayag din ang Department of Migrant Workers ng kahandaang magbigay ng karagdagang tulong para sa mga apektadong Pilipino. Sa iba pang mga development, mga kabombo, itinampok ng isang live fire na demonstrasyon ang mga sistema ng depensa laban sa missiles sa ikapitong araw ng balikatan na exercises ngayong linggo. Ayon sa pahayag po ng Armed Forces of the Philippines, ipinakita ng Philippine Air Force ang kakayahan ng kanilang Spider system at iba pang ground-based missile system sa Naval Education Training and Doctrine Command sa probinsya ng Zambales. Kasabay nito ay nagpakitang gilas din ng mga sundalong Amerikano sa pamagitan ng kanilang counter-unmanned aerial systems na ginagamit para matukoy at matugunan ang mga banta ng mga drone sa himpapawid. Inilunsad din sa aktibidad ang US Marine Air Defense Integrated System o MADIS na kayang mag-detect, mag-track at mag-identify at mag-neutralize itong mga aerial threat mula ho sa drones, helicopter at mababang lipad na sasakyang panghimpapawid. Mismong si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. ang naging saksi sa Fusion Center kung saan pinagsama-sama ang kakayahan ng dalawang bansa sa pamamagitan ng pinahusay na komunikasyon at integrasyon ng kanilang air defense system. Iginiit ng Armed Forces of the Philippines ng balikatan ngayong taon ay lalo pang nagpapalakas sa interoperability at kahandaan ng militar ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Tinatayang 9,000 tropang Amerikano at 5,000 mga sundalong Pilipino kasama ang isang contingent mula sa Australia ang kalahok sa malawakang exercise na isinasagawa sa iba't ibang lokasyon dito sa Luzon. Samantala, nasa 19 na bansa kabilang ang Canada, Germany, United Kingdom, Brunei, France, Indonesia, India, Malaysia, ang New Zealand, South Korea, Singapore, Thailand at Vietnam ang nagpadala ng mga opisyal na tagamasid. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. Tumutok, makinig, alamin, mga kabombo. Isa na namang makasaysayang halalan ang ating tututukan. Sa Mayo 12 ngayong taon, buong bayan muling magpapasya para sa kinabukasan ng ating bansa. Mula sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines. Ihahatid namin ang pinakabago, pinakamainit at pinakakomprehensibong balita na may kaugnayan sa pambansa at lokal na halalan. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. The #1 and most trusted radio network. Paradyo Bombo! Committee on Kontrabigay nagbabala na maaring hindi maproklama kung may pending disqualification case na may kaugnayan sa vote buying. Ang voters education, isa sa mga focus din ng kontrabigay ngayong talamak ang vote buying. Narito ang mga balita at ilan pang mga developments sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotonera. Nagbigay paalala si Committee on Kontrabigay Commissioner in Charge Ernesto Maceda Jr. sa publiko na maaaring hindi may proklama ang isang nanalong kandidato kung ito ay may pending disqualification case, lalo na kung may kaugnayan ito sa vote buying. Ang paalala na ito ay kasunod ng mga naipalabas ng show cause orders ng komite dahil sa mga aligasyon ng vote buying at abuse of state resources. Sa kasalukuyan, nasa 195 reports na ang natatanggap ng komite at nasa mahigit 70 na ang napadalahan ng show cause orders para pagpaliwanagin na kung bakit hindi dapat ituring na vote buying ang kanilang ginawa at kasuhan ng election offense. Na kapag kayo ho ay may pending
na disqualification case laban sa inyo at kung kayo ay manalo, it's entirely possible that you may not even be proclaimed. Or if you end up being proclaimed and you're not a congressman or a senator, of course, which goes to their own tribunals, maaring matanggal pa ho kayo sa pwesto kung may finding na kayo po ay madidisqualify. Kaugnay nito, patuloy rin ang babala ng Commission on Elections sa mga kandidato na hindi sa mga show cause orders nagtatapos ang aksyon ng komisyon kung sakaling may paglabag. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na seryoso nilang tutugunan ang mga reklamo laban sa mga kandidatong lumalabag sa panuntunan ngayong halalan. Dagdag pa niya, wala rin silang pipiliing posisyon sa paglalabas ng show cause orders sa mga kandidatong sangkot sa pamimili ng boto, illegal na pagpapaskil ng mga campaign posters at diskriminasyon. Araw-arawin na natin, tawagin ninyo na kaming committee o commission on show cause orders, it doesn't matter. Ang importante, ang inyong COMELEC nag-aaksyon, hindi po bulag ang aming mga mata at hindi kami bingi doon sa mga report sa atin ng mga pamimili ng boto, paggamit ng state resources para lamang kuhanin ang boto ng ating mga kababayan. Samantala, sa iba pang balita, ipinahayag din ni Maceda na bukod sa mga paghuli sa mga kandidato na bumibili ng mga boto, ang ginagawa rin ng Committee on Kontrabigay para maiwasan na ang pagno-normalize sa gawaing ito ay ang malawakang voters education. Kailangan din kasi anya na imulat ang mga botante sa negatibong epekto ng vote buying sa ating pagboto. Kailangan intindihin natin yan, kaya ang aming approach nga dyan ay hindi lamang yung panghuhuli na ganyan eh. Malaki rin sa aming effort sa kontrabigay yung deterrence. And deterrence we can do to try and mold the minds of our people through voter education programs. Marami ho sa ating mga kaalyado dito sa Committee on Kontrabigay, Philippine Public Information Agency, DepEd, PAW, lahat yan may mga voters education programs to try and dissuade the people from this practice and to to remind them na lalo na pagdating sa state resources, nasa sa inyo yan eh. Bakit kayo pumapayag na nililin lang tayo at sinasabing sa kanila nang gagaling? Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Lifeline Rate at Internet Powers! Ginawa ko din ng litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig at internet pag may disaster. Kasi, tol, powers all! Orasyon natin, meron na ho tayong 25 minutes o 26 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ho ng hapon. Sa iba pang mga development, muli pong binigyang diin ng Palasyo Malacanang na walang halong politika ang paglulunsad ng 20 pesos kada kilo na bigas na programa ho ng gobyerno. Tuon po ito ng Palasyo matapos muling questionin ng pangalawang Pangulo si Vice President Sara Duterte hinggil po sa timing ng proyekto ilang linggo bago po ang midterm elections. Ayon sa Malacanang, sa pamamagitan ni Palace Press Officer o Malacanang Press Officer Claire Castro, ang pamahagi ng subsidiya para sa murang bigas ay hindi nakabatay sa halalan kundi sa pangangailangan ng mga mamayan, partikular na ang mga nasa laylayan ng lipunan. Ayon kay Castro, walang timing sa pagbibigay ng tulong. Ipinaliwanag din ng abogado kung bakit hindi agad na ipatupad ang programa matapos ang naging campaign promise ng Pangulong Marcos noong 2022 presidential elections dahil kinakailangan ang maayos na pag-aaral at koordinasyon sa pagitan ng national government at ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, siniguro din ng Palasyo na magtatagal ang programa hanggang sa Disyembre ngayong taon habang sa susunod na taon ay balak ng isama ang programa sa pambansang budget para matiyak ang pagpapatuloy ng proyekto sa 2026. Sinabi naman ng Department of Agriculture na sisimulan na ang pagbebenta ng 20 pesos o 20 pesos na kada kilo ng bigas pagsapit po ng Labor Day, Mayo 1, habang sa May 2 naman ay sa Kadiwa Center sa Bureau of Animal Industry dyan sa may Quezon City. Bombo International News. Inanunsyo ni Russian President Vladimir Putin ang 3 araw na ceasefire sa giyera nito laban sa bansang Ukraine. Bahagi ito ng kanilang pagunita at pagdiriwang ng ika-80 anibersaryo ng kanilang pagkakapanalo laban sa Soviet Union at mga allies nito noong World War II. Ayon sa Kremlin, tatagal ang tigil putukan mula May 8 hanggang May 10 ng kasalukuyang taon.
Sa isang pahayag ay sinabi ni President Putin na mananatiling suspendido ang lahat ng operasyon ng militar sa mga nabanggit na panahon. Nananawagan rin ito sa Ukraine na gawin din ang kanilang hakbang habang nagbabala rin ito sa Ukraine na sa oras na lumabag ito sa tigil putukan ay makakatanggap ito ng kaukulang ganti. Samantala wala pang tugon ang Kiev sa anunsyo na ito ng Kremlin. Samantala patuloy naman ang ginagawang pagkikipag-usap ng Estados Unidos sa mga opisyal ng Russia para isulong ang pangmatagalang ceasefire nila ng Ukraine. Ayon kay United States Secretary of State Marco Rubio na personal nitong nakausap si Russian Foreign Minister Sergey Lavrov. Naniniwala ang nasabing opisyal na tuluyan ng makakamit ang pangmatagalang kapayapaan dahil sa tumutugon na ang bawat panig. Ang nasabing pulong ay ilang araw matapos na personal na makapulong ni Special Envoy Steve Witkoff si Russian President Vladimir Putin. Magugunit ang inanunsyo ng Russia na magpapatupad sila ng 3 araw na ceasefire sa Ukraine epektibo sa Mayo 8. Bombo Sports News. Sa ating sports balita para po sa mga NBA fans, magkakapumapasok na po sa Eastern Conference Semifinals ang Cleveland Cavaliers matapos dominahin ang Game number 4 laban sa Miami Heat at iparanas sa koponan ang 55-point loss, 138-83 na score ngayon pong araw na ito. Nagawa ng Cleveland na dominahin ang unang 4 na game at masweep ang kalaban upang tuluyang umabansa sa ikalawang round ng elimination. Walang kahirap-hirap na ipinadapa ng Cavaliers ang kalaban matapos iposte ang 39 na puntos na kalamangan sa unang kalahating bahagi pa lamang ng laban sa score na 72-33. Hindi na rin ibinabad ang mga star player ng Cavs dahil sa maagang big-time lead kung saan kumamada itong si Donovan Mitchell ng 22 points habang 14 points at 12 rebound naman ang ipinoste ng sentro na si Jarrett Allen. Ang dalawa ay kapwa naglaro lamang sa loob ng 25 minutes. Hindi nakasabay ang Miami sa 55% overall shooting percentage ng Cleveland habang nagbuhos din ang koponan ng kabuang 22 o 22 na 3 o 3-pointers sa kabuuan po ng laban. Nagawa ng Cavs na dominahin ang lahat ng kategorya sa opensa tulad po ng free throw, 3-point area, paint shots at maging sa overall shooting. Sa depensa naman, 15 beses ding ninakawan ng Cleveland ang Miami ng ball possession habang 4 lamang ang naiganti ng Heat. Hindi rin nakasabay ang mga big man ng Miami doon sa rebounding at maging sa blocks ng Cleveland. Makalaban naman ng Cavs kung sino man ang mananalo sa pagitan ng Indiana Pacers at ng Milwaukee Bucks sa ikalawang round. Kasama ng Cavs na nakagawa ng sweep ngayong season ay ang Oklahoma City Thunder. Ang dalawa mga combo ang nagsisilbing top team sa kani-kanilang conference. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, ang 8.7 billion pesos tax evasion cases laban sa mga large-scale illicit vape businesses isinampa ng Bureau of Internal Revenue sa Department of Justice. Narito ang mga balita ni Bombo Grant Hilario. Nagsampa ng multiple tax evasion case ang Bureau of Internal Revenue sa Department of Justice laban sa mga iligal na nagbebenta o negosyo ng vape sa bansa, kung saan inihain niya yung araw ng naturang kawanihan ng kasong kriminal, partikular sa mga kumpanyang sangkot at hindi umano nagbabayad ng kaukulang buwis. Kakaharapin ng mga negosyong ito ang tumataginting na higit kumulang 8.7 bilyong piso na multiple tax evasion case matapos ang isinumiting kaso ng Bureau of Internal Revenue sa Department of Justice. Ayon mismo kay Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. ng naturang kawanihan, hindi umano legal ang produkto ng mga kumpanyang ito dahil sa bigo silang magbayad ng excise tax na kinakailangan upang maging legal ang operasyon ng mga vape businesses. Narito ang tinig ni Commissioner Romeo D. Lumagi Jr., ang Commissioner ng Bureau of Internal Revenue. Nagsampa tayo ng kaso laban sa mga malalaking importers at distributor ng vape products. Ito nga yung naimbestigahan na rin ng Kongreso, yung Flava, Flair at yung Dencat. Ang halaga ng vape products at yung excise tax na hindi nabayaran dito ay humigit kumulang nasa mga 8.7 billion pesos. Ganito po kalaki itong sinampahan natin na kaso ngayong araw. Kaya naman, mariin pang iginit ni Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. ng Bureau of Internal Revenue na ang mga pumasok na produktong vape ay wala umanong dokumentong legal at kumpirmadong wala ngang binayaran pang excise tax.
Sinasabi rin ang mga importer na mga ito kaya't nang madiskubre na hindi ito nagbayad ng mga kaukulang halaga ng buwis ay nagpagpasyan ng kanilang kawanihan na sampahan na ito ng kaso. Dagdag pa ng naturang commissioner, sa kanilang pag-raid at pagkumpiska ng mga produktong vape ay nakita at natuklasan pang walang nakadikit na mga tama raw stamps na siyang indicator na legal ang isang produktong electronic cigarette. Naritong muli, pakinggan natin ang tinig ni Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. ng Bureau of Internal Revenue. Nung nagsasagawa tayo ng mga covert operations, tinitingnan natin at sinusubaybayan natin yan. At nung ni-raid natin, confirmed yun na hindi bayad ang excise tax nitong mga produktong ito. Kaya naman nung kinonfiscate natin yung produkto at ngayon na nagsampa tayo ng kaso, confirmed po ito na importer po sila at lahat ng mga pumasok na mga vape products dito sa atin ay hindi bayad ang excise tax at walang mga kaukulang stamps. Live mula dito sa Department of Justice, lungsod ng Maynila, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa bahagi ito mga Kabombo Star Nation, dako na tayo sa mga pag-uulat doon sa ating probinsya. Itong si Department of Social Welfare and Development Secretary Gatchalian pinuri ang fastest clean UP efforts ng Sorsogon kasunod ng Bulusan volcano eruption. Siniguro na ang sapat na tulong ay mula sa pamahalaan. Narito ang balita ng Bombo Radio Legazpi. Nakahanda na ang nasa 20,000 family food packs na hinihingi ng pamahalaang panlalawigan ng Sorsogon na para sa mga residenteng apektado ng pag-aalburuto ng Bulkang Bulusan na ayon kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na mahigpit ang naging bili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibigay ang lahat ng pangangailangan ng mga apektadong residente sa personal na pagbisita ng kalihim sa lalawigan na tinuri nito ang umano'y mabilis na pagresponde ng mga lokal na opisyal. Anya, sa buong termino niya bilang kalihim ng tanggapan na ay nakapagresponde na sila sa 4 na mga volcanic eruption sa bansa at ang pagkilos ng Sorsogon Provincial Government umano ang mayroong fastest clean-up efforts. Paliwanag nito na sa loob lamang ng ilang oras ay nakapagsagawa na ng clearing operations maging sa tahanan ng mga residente. Ikinatuwa rin ni Secretary Gatchalian ang mabilis na distribution ng face mask sa publiko. Dagdag pa nito na naipaabot na niya kay Pangulong Marcos ang ulat sa organized at efficient disaster plan ng pamahalaang panlalawigan at ng mga lokal na pamahalaan ng Sorsogon. Nai-impress kami sa bilis ng probinsya at ng mga local governments dito gumalaw. Nag-report sa ating Pangulo na malinis na yung mga lansangan. Umabot na pati yung bubong ng mga residente, nilinis yun na rin. Na-report ko yan sa Pangulo at sabi nga niya, maganda yung response, no? And this is how it should be, the close coordination ng lokal na pamahalaan. Pero admittedly, sabi ko nga kanina kay Yusek, this is one of the fastest cleanup efforts I've ever seen. This is our 4th volcano. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandang sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Diyan naman po sa may bahagi ng Mindanao area, mga Kabombo, 2 kaso ho ng Mpox Clade 2 na itala doon sa may Region 12. Ang mga health authorities naman lalo pang hinigpitan ang kanilang ginagawang monitoring. May update dyan ang Bombo Radio Coronadal. Nakapagtala ng 2 kaso ng Mpox Clade 2 ang Rehiyon 12 ayon sa pahayag ng South Cotabato Integrated Provincial Health Office. Ayon kay Eldon Hans Rome, Health Education and Promotion Officer 2 ng IPHO South Cotabato, nasa maayos na kalagayan ang mga pasyente at patuloy na minomonitor ng mga local na health authorities. Binigyang diin din ni si Rome sa isang panayam sa Bombo Radio Coronadal ang kahalagahan ng pag-iwas sa skin-to-skin contact upang mapigilan ang pagkalat ng virus. Patuloy na tinututukan ng IPHO ang mga kaso ng Mpox sa lugar at nagsasagawa ng mga public advisories upang maprotektahan ang komunidad. Tatandaang noong April 23 na kasalukuyang taon, 2 individual ang isinailalim sa close monitoring, kabilang na ang isang taga Cotabato Province na humingi ng medical attention sa South Cotabato. Ang nasabing pasyente ay na-discharge na mula sa health facility at kasalukuyang tinatapos ang isolation protocol sa Cotabato.
Kasabay nito, nagpapatuloy ang monitoring ng IPHO katuwang ang mga municipal at city health offices sa mga identified close contacts ng mga pasyente. Samantala, tiniyak ni Governor Reynaldo S. Tamayo Jr. na tuloy-tuloy ang pagpapatupad ng mga public advisories at ang paghihikayat sa publiko na sumunod sa mga basic respiratory etiquettes upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Hinikayat din niya ang kooperasyon ng lahat sa pagsunod sa mga umiiral na health protocols habang mahigpit na binabantayan ng mga health authorities ang sitwasyon. For all South Cotabateños, so Mpox is contagious, is transmissible, pero hindi po siya ganun ka-transmissible. But this remains a public health threat. So panawagan natin sa ating mga kababayan sa South Cotabato, mag-ingat po tayo, maging mapagmasid, maging alerto. Iwasan natin ang crowded places. As much as we can, practice proper hygiene. Maghugas ng kamay, always bring alcohol. Continue to urge yung ating minimum health standards. Ang naging pahayag ni Eldon Hans Jerome, Hepo 2 APHO South Cotabato sa interview ng Bombo Radyo Coronadal. At yan ang mga balita mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo John Serumines para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bago sa iba pang mga provincial report, mga kabombo, nakatakdapong ilunsad ng Department of Education sa buong Pilipinas ang paggamit ng artificial intelligence para sa mga learners with disabilities. Ayon sa ahensya, kasama sa mga inisyatiba ang pagtatatag ng mga Learning Resource Center at paggawa ng mga AI-powered tool para ma-detect agad ng mas maaga ang disability ng mga estudyante. Layo ng mga ito na mabigyan ng mga learners with disabilities ng pantay na access sa quality tertiary education o quality education at mga oportunidad. Ang Learning Resource Center ang papalit sa mga Special Education Center. Ito ho ay may virtually at satellite version para mas mapalawak pa ang access sa specialized educational resources. Kaugnay pa nito, ang ahensya naman ay pinapaganda ang kanilang alternative delivery mode at alternative learning system na nakapokus sa capacity building para sa mga guro, magtatag ng policy monitoring at pag-integrate ng assistive technology at mga AI sa loob o artificial intelligence sa loob po ng mga classroom. Ang pagpapilot test ay sisimulan sa mga piling paaralan sa Metro Manila at isusunod na sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa kaugnay ding usapin, ukol pa rin po sa edukasyon, inatasan po ng Korte Suprema ang isang paaralan sa bahagi ng Ilocos Region na magbayad ng 650,000 pesos bilang danyos at bayad sa abogado matapos yung mapatunayan na nabigo itong tugunan. Yung isang insidente ng bullying sa loob po ng klase, 8 taon na pong nakakalipas. Sa desisyon ay sinulat ni Associate Justice Mario Lopez, binigyan diin ng Korte Suprema na nabigo ang paaralan na gampanan ang pag-iingat ng isang mabuting ama ng pamilya sa pagbibigay ng ligtas na kapaligiran para ho sa mga estudyante. Nangyari ang insidente sa isang computer class kung saan dahil sa pagtatalo tungkol sa isang mechanical pencil, 2 estudyante ang paulit-ulit na sumuntok sa isang kaklase habang ang guro ay nasa comfort room. Bagamat naiulat ang pangyayari, walang aksyon na ginawa ang paaralan. Sa halip, ikinonsidera lamang ito bilang teasing o rough play at walang ipinatupad na disciplinary action. Dahil dito, nagsampa ng kaso ang mga magulang ng biktima laban sa paaralan, guro at mga magulang ng ibang estudyanteng sangkot. Pinanigan naman ng Regional Trial Court ang mga magulang ng biktima at pinanagot ang paaralan at ang guro sa kakulangan ng proteksyon habang nasa oras ng klase. Ngunit sa pag-apela, inalis ng Court of Appeals ang pananagutan ng guro at iniwan lamang ang pananagutan doon po sa paaralan. Sa pinal na desisyon ng Korte Suprema, pinagtibay nito ang hatol ng Court of Appeals at kinilala ang kapabayaan ng paaralan dahil sa kawalan ng maayos na mga patakaran, hindi agad pagsasabi sa mga magulang ng biktima at mga pagkukulang sa pagsisiya sa tun po sa insidente. Binanggit rin po sa Korte Suprema na bagamat hindi saklaw ng Anti-Bullying Act of 2013 na wala pa noon, kinikilala pa rin ang insidente bilang bullying sa pangkalahatang pangkahulugan ng usaping bullying. Ang European Union election observers mananatili sa ilang lugar sa Soxargen hanggang sa midterm elections para i-assess ang proseso ng halalan. May balita dyan ang Bombo Radyo Jensan. Mananatili ang European Union election observers hanggang sa araw mismo ng midterm elections para obserbahan at i-monitor ang electoral process sa bansa.
Ayon kay Attorney April Michor Miguel, Sarangani Provincial Election Supervisor, nasa lalawigan ng Sarangani ngayon ang mga EU observers para obserbahan ang lahat ng election-related activities hanggang sa Mayo 12 ng taon. Anya, sinaksihan ng mga ito ang unang araw ng local absentee voting na isinagawa sa Sarangani Police Provincial Office Headquarters sa Alabel kahapon. Dumula rin sila sa refresher at briefing sa mga DepEd supervising official na maninilbihan sa halalan. Dagdag pa ni Attorney Miguel, hindi lamang sa Sarangani kundi oobserbahan rin ng mga EU election observers ang proseso ng halalan sa Jensen at South Cotabato. Atay mga European observers, election observers para mag-observe sa ato ang mga activities relative sa ato ang May 12, 2025 election. Leading to the election day mismo, gusto nila nga i-observe. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Declaro. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mula sa bahagi po ng General Santos, dako tayo dyan sa may Ilocos Region, ang Pangasinan Police Provincial Office nagkaroon po ng turnover of command sa 2 municipal police station dahil ho dito sa two-strike policy. May update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nagkaroon ng turnover of command ceremony sa 2 municipal police station dito sa lalawigan ng Pangasinan, ang Pangasinan Police Provincial Office matapos maitala ang two-strike policy. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Captain Eileen Katugas, Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office, ito ay dahil umano sa nangyaring 2 shooting incident sa bawat bayan na kinabibilangan ng Santa Barbara at Malasiki. Pinangunahan naman ito ni Provincial Director Rollifer Capukian na isinagawa naman sa Magilas Hall ng Pangasinan Police Provincial Office. Nauna na rito, nilinaw naman ni Katugas sa walang kinalaman ang nangyaring reshuffling ng mga hanay ng kapulisan sa halalan at ang naitalang mga shooting incident sa politika o eleksyon. Samantala, patuloy naman ang isinasagawang deployment ng hanay ng kapulisan ngayong Bangus Festival sa Dagupan City at ang nalalapit na halalan sa May 12 ngayong taon. Kaugnay nito, nakabantay naman 24/7 ang kapulisan sa Comelec Warehouse o Dagupan Hub matapos dumating na ang automated counting machine o ACM at mga paper seal sa lungsod. Paalala naman ito sa publiko o galing mag-fact check ng impormasyong nakukuha online at patuloy na makiisa sa kanilang adhikain na mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lalawigan. Order po ng ating provincial directors is pagtingin po yung ating police visibility sa ating lansangan. Sapagkat ito po ay isang napakatibay na prevention measures po natin para po hindi po makagalaw yung mga taong nag-iisip ng masama dito po sa ating lugar. Po tayong ini-implement yung 85 to 15% po na personnel po natin sa labas. Ito po yung sinabi ko dati na ang 85% po ng lansangan samantalang po ang 15% po ng ating personnel ay nasa loob ng opisina. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Resida nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagdeklara ng state of emergency ang Spain at Portugal matapos ang isang malawakang pagkawala ng kuryente na tumama sa buong Iberian Peninsula at ilang bahagi ng France. Ang insidente ay nagdulot ng matinding pagkaantala sa transportasyon, pagsasara ng mga paliparan at pagkakagambala sa mga ospital at serbisyo publiko. Ayon sa mga ulat, nagsimula ang blackout bandang alas 12:33 ng tanghali oras o local time na nagresulta sa pagkawala ng ilaw at kuryente sa mga pangunahing lungsod tulad ng Madrid at Lisbon. Sa Madrid, nagdulot ito ng matinding trapiko matapos mawala ng ilaw trapiko, habang sa Lisbon naman ay tumigil ang operasyon ng metro at mga tram. Sinabi ng Portuguese grid operator na Redes Energitas Nacionais o REN na nawala ng supply ng kuryente sa buong Iberian Peninsula at ilang bahagi ng France. Samantala, sinabi ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez na hindi pa tiyak ang sanhi ng blackout, ngunit hindi nila inaalis ang posibilidad ng anumang sanhi. Idinagdag pa niya na ang ganitong uri ng blackout ay hindi pa nangyayari sa kasaysayan ng bansa.
Sa kabila ng mga spekulasyon, parehong bansa ang nagsabing walang ebidensya na nagpapakita na ang insidente ay sanhi ng cyber attack o sabotahe. Sa kasalukuyan, unti-unti nang naibabalik ang supply ng kuryente sa ilang bahagi ng Iberian Peninsula nitong Lunes ng gabi. Matapos ang malawakang blackout na nagpahinto naman sa karamihan ng operasyon doon sa Spain at Portugal, kabilang na ang pag-ground ng eroplano, pagtigil ng mga pampublikong transportasyon at pagsuspende ng mga nakatakdang operasyon sa mga ospital. Halos nasa 60% na ang demanda sa kuryente at natutugunan na. Ang insidenteng ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng matatag at resilient na infrastruktura ng enerhiya, lalo na sa harap ng mga hindi inaasahang pangyayari. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, update po tayo itong si Pinoy boxer Renato Chad Jr. Pinatumba ang Thai boxer sa kanilang naging bakbakan sa may Bangkok, Thailand. May update dyan ang Star FM Dagupan. Labis ang kasiyahan ng Filipino boxer na tubong Bicol na si Renato Unstoppable Chad Jr. matapos itong masungkit ang Super Bantamweight bout ng talunin si Chonlati Chayamangkakol ng Thailand via technical knockout. Naganap ang bakbakan nito lamang buwan ng Abril sa World Siam Stadium sa bansang Thailand kung saan nagpakitang gilas ang Bicolanos Pride at tinapos na ang laban sa opening round pa lamang. Sa naging panayam ng Story FM Dagupan kay Cha, ibinahagi nito ang kanyang naging preparasyon upang mapatumba at matalo si Chayamangkakol. Nag-extra pa training pa po ako, ma'am. Nagpakahirap po talaga, ma'am, sa ginawang preparation. Mas mahirap pa po yung ginawang preparation kaysa sa minsan sa lab. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Story FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app na pwede po nyo i-download via Google App Store at Apple App Store. After po ng Bombo Network News, pwede po nyo subaybayan at balik-balikan yung pong mga programa ng ating mga provincial station gamit po yung kanilang mga social media pages din. Diyan sa bahagi po ng Mindanao area, mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial station po dyan, tulad po ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, at Bombo Radio General Santos. Para naman po sa mga hiligayon ng speaking, nariyan din po ang ating Bombo Radio Coronadal. Para naman sa Bukidnon area, mapapanood na at mapapakinggan ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte naman, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao at Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery. And by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover from lies to truth, from cowardice
cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Philippine Standard Time, impunto na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto. Sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Latest na ring impormasyon nagikan sa Malacanang, kag ilan sila ginkonfirmar nga 11 ka mga Pinoy ang mga nagkalamatay sa sining madinugoon nga trahedya dito iya sa Vancouver, Canada, matapos kang ginarado sa isa ka sports utility vehicle ang pag-celebrar sa Lapu-Lapu Festival sa tong nakaligad nga Domingo nga adlaw. Sunod rin kay pala sa press officer, Attorney Clara Castro, pinakabata sini nga biktima, 5 katuig kang pinakatigulang 65 anyos. Duha sa mga biktima taga syudad sa Iloilo, taga barangay Maria Cristina Haro. Ang pamilya diri Banwa ang nagapanawagan karon sa buligman kag pagpangabuyo, no? Sa sining sining himata nga nalakip karon sa nasambit sini iya nga trahedya. I-check bala naton ang linya ni Bombo Angel Tan. Bombo Angel sa report, please go ahead. Nagapangayo gidri Bombo Cham sang bulig sa pagpangamuyo ang pamilya de la Cruz. May kaangtanan diri sa natabo nga insidente sa duha nila ka miyembro sang pamilya nga nadala sa aman sa sining Lapu-Lapu Festival tragedy Bombo Cham. Sa aton diri pagpakigangot man mismo sa pamilya ni Mr. Vala de la Cruz nga sanday Mary Ruth Formiliosa, Mary Rose de la Cruz Altura kag Mr. Guillermo Aguirre de la Cruz ang tatay gid miso ni Sir Val. Iya ginapahayag o kun ila diri ginpahayag Bombo Cham nga ang finances masarangan subong as of the moment kay madamo man sa nga nagahatag since kami arado GoFund account nga gin-create ang isa sa mga utod ni Mr. Val de la Cruz sa may Canada, pero ang ila gid diri ginapangamuyo primarily Bombo Cham nga bulig sa mga Ilonggo nga dapat ang pangamuyo nga makasalbar ini si Mr. Val de la Cruz nga do initial diri information Bombo Cham madamo sa mga fractures kag lacerations kag ang iya nga do spinal cord may problema kun na iguan man ini siya Bombo Cham kag ang sitwasyon subong sang 1-year-old kun lapit na lang kun tani for 2 years old subong nga June nga si baby Jeb bala Bombo Cham nga nagtabog halin sa pagkakupo sang iya kamay. Ang information ni Attorney Claire Castro sala kayong information sini nila pinakabata kuno 5 tuig pero ang bata ni Sir Val manog 2 tuig pa lang. 1 year and 10 months Bombo Cham. Alright. Mga kwan amo nang idadra manog 2 years old dapat subong nga June. Pero with this one iya amo nang ginapangayo gid nila nga buglig kay ang bata ka ni Bombo Cham. Ang istorya gali diri si Mr. Val de la Cruz, di ba nag-attend sila nga magpamilya sa Lapu-Lapu Festival nga ni. Nakasakay na sila kung tayo sa salakyan and then nag-decide ini sila nga magwa. Bangod mabakal kung tani sila sang lemonade sa isa ka stall. Madamo sila nga mga Pilipino nga doon kumbaga nagapila kung tani nga magbakal Bombo Cham. And then ang SUV nga ni, sports utility vehicle, amo ning nag-arado manabi, amo tong babae kuno nga sa likod ni Mr. Vala de la Cruz. Amo gid ni kuno Bombo Cham ang ginbawian sang kabuhi kag samtang nagabakal ni sila sang lemonade tea manabi ang asawa ni Mr. Val de la Cruz nga si
Ma'am Janeline Espinosa, ang isa ya ka bata, doon na natabok na sa piyakya. Si Ma'am Janeline, may ara lang nga do, may gamay lang siya nga mga apilas mo siyam, pero ang naiguan kidiri primarily si Mr. Val de la Cruz, nakapot niya si Baby Jeb and then nagtabog ang bata kuno bomot siyam halin sa pagkakapot ni Mr. Val de la Cruz. After sina, nag-panic man si Ma'am Janeline de la Cruz, Ma'am Janeline Espinosa bangmot siyam, nakita niya nga wala na sang pulso ang bata, rason nga ginhatagan niya in siya sang CPR o kun na first aid man abi nga ti ma-feel niya liwat ang pulso sang bata, pero ginadalagan niya man si Mr. Val de la Cruz nga ti hambagin-hambala niya kuno bangmot siyam nga hindi lang gid anay magtiyong. Pero ti with this one iya, ang nagakatabo as of the moment ito bangmot siyam sa may Canada, medyo maburubudlay gani kunong sitwasyon kay separate ng hospital ang tatay kag ang bata, hindi lang siya isa ko ospital. The reason why nga may nakatara naman subong adlaw nga magkadto ang isa nila kautod dito sa bahin sang Canada from another state ini siya para nga timbuligan ini siya kay hindi makahatag sang medical bulletin nila ang mga nurse dito sa ospital kung sa diin nagatinara si Mr. Val de la Cruz Bombocham because very confidential ini siya kuno kag si Ma'am Janeline Espinosa, dito gid siya primarily nagatinara sa bata. Ang tatay niya, si Mr. Val de la Cruz, nakitaan niya do may ara na dakong improvement sa iya medical status bangmot siyam. Pero ang sa bata, daw mo ginangdo gina pangamuyuan gid nila sang dako. Kay tido as of the moment, ara gyapon sa grabe nga pagtatap sa mga doktor diri sa iya bangmot siyam. Pero with this one iya, ang bahin niya sa mga ginikanan, wala ni sila anay giligin pabalo sang Domingong adlaw bangmot siyam. Kay ang tinutuyo diri sa mga bata nga hindi ma-shock bala ang mga ginikanan nga tido kumbaga biglaan man on their end kay Sunday to kuno that time na balaan nila nga kumbaga family time bonding kuntani, pero amo pa sina ang insidente nga nakuha nila nga balita bangmot siyam. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa pagsaysay sa nga pamilya ni Mr. Val de la Cruz sa ngaton mapakigangutan. So far, that was Sunday, nga gipabalo kami ang about sa tragic nga natabo sa iya. Ara kami tanan sa simbahan for the mass. Tapos nagtawag amon sister nga si Marinor nga amo natabo sa iya, nga wala man namon na anticipate nga amo na kag namangkot kami paano, kaya binamon niya that time, si Val mismo gamaniyok sa salakyan niya, which is wala kami gidya ang idea nga amon gali ang nagtabo nga which is ginsulong or aro-aro lang sila sang SUV nga black. Di that time as in out state of shock kami tanan, gakudog lawas namon going home. Hindi man namon mahambal sa ginakana namon kay mama kay papa since nga may ginabatsyag man sila. Ginipsa namon on our own way sa amon nga silent prayer dito kami nag-rosary kami kag nag-offer kami dayon we send message sa mga pari kakilala na mga i-include si Val and family nga maka-recover since nga do ka tragic gid mismo sang natabo sa ila. After the mass bali naghatag blessing si that time si Father Haba, tapos some of them nga nag-decide kami mapa SM, which is amon ng amon every Sunday nga bonding time nga makadto kami sa SM City, Maniaga, paghamba sang time to ma'am, do may mga ano pa kami, may mga moments nga nakita namon nga may isa ka bata nga panulukan namon ang bata gid. Ang panulukan namon ang namon gid nga hinablo si Jib, the same ang hulag, the same ang may premonition na something tani hindi lang amon na no. Doon nag-aanay pa sila nagiri. Nang tuwa pala si Jib kasi Jib jolly gina nga bata kag maalam katama ma'am at isi age niya kabalo na sa sang tanan bala. That's why do ano man ginkigan pa namo nga gali ang amon nga hinablos na si Dimple. Gakol na kay mama niya nga masabta ang tawag ko kay emergency. Kita na kay dito sila yung ma'am sa Winnipeg, which is Vancouver na tabo. Winnipeg, gintagwa lang gali ang sister namon nga si Giting. Please lantaw kamo sang news kay do na involved ara si Val kag ang iya bata. Dugingaan na sila message dito. Tapos right away na ara pa kuya sa simbahan. Tapos sila gapalanik na, which is may blessing pa kami kay Father James Haba that time. Nag-book out ko, kaya hindi ko makaya, nagkanto ko sa Adoration Chapel with a silent prayer nga. Matagan, gina sila balasang
Isang strength, especially ang asawa niya, nga hamba niya naigo man ko nang, pero nakabugtaw ko na yun. May conscious na sa balada yung nakita ang bata ya si Jib nga wala, nagiga pulse bala ma'am, gin si PR ya daw. Tapos si Bal nga nakita na niyaman ko no, Bal please hindi magtulog, gatango lang ko no si Bal. That time ara naman gin man ang mga ambulance nga nag-abot. Amo na pasalamatan namon kay siyempre do may guidance pabalakad protection na tabo. At that time, ma'am, kung nakita nyo sa video, before kay Bal may babae pa nga which is nga on the spot na patay, do siya ang barrier ni Balbal nga nakakadto pa before na nga gindalasa, gikagin araro sang SUV driver to. Muna nga do pila nakadlaw, duway man kami tinulugan because nga ang iya asawa do ara pa sa panic state, tapos hindi pa siya kahambal gid kay separate gali ang adult hospital sa may which is do hindi yan na ang hindi agad wala gid siya kakapitan dito kay dito siya nag-focus sa iya baby diyon si Balya gakol ang ako mga brother-in-law nga nurse sa mga health nurse hindi mo pwede kahatag sa mga information regarding sa status ni Bal, pero ang amo na through our prayers lang gid, constant prayers namon nga mag-guide lang gid si Bal kag healing healing power lang gid ni Lord nga makahatag siya makasurvive kag amo man ang strength namon subo through our prayers lang gid. Ang asawa niya ma'am daw nag-conscious saya pero do kibyas lang daw amo lang na ang amo na nabalaan ko kay Jeneline, pero ang ara gid sa ICU ang baby niya ma'am nga which is 2 years old, tapos si Bal ara man sa piyak nga hospital. Closely monitoring gid siya gyapon ma'am. Hindi kami katag sa medical details pero so far ang nabalaan namon damo sa fractures. Especially do may spine siya nga naigo, pero hopefully hindi lang gid matamaan siya nga maka-recover siya same sa baby. Amo na ibian kay do wala pa gid sang exact gid nga details nga ginhatag sa amon, pero closely monitoring pa gid ma'am. Ali ma'am sa amon ma'am financially ang first gitan pangamuyo gid prayer lagid kapitan namon. Second ang GoFundMe which is organized masang utod namon sa may Vancouver. Amo na ang iya official link which is so far sa amon nga overwhelming man ang help nga nabulig sa amon. Thank you gid sa tanan nga nagbulig, but first of all through prayers gid guro na pangamuyo namon nga makasurvive si Jib kag si Bal. Hindi mo gid mabalaan way gid kami siling na balaan gid kami kun ano may balita way kami amon lang ulihin na lang. Uli lang. Di pagkabalo namon ti natural hindi masyak ka man. Pero ti makontrol mo man ko gulingon mo nga hindi ka man magsiling nga maburi kag gidayon nga muna. Way pa man bali sitwasyon kun ano basta mo pa lang na nga nabungguan nga amo na bin nagtabog ang bata. Amo na imaginon mo na kun ano gid nga wa mo ginang ginapangayo namon sa tanan nga sa amon share man sang ilang prayers sang ilang financially gahatag man, so tanan ga pangayo kami sa pasalamat sa tao nga nagbulig sa amon. Amo ginangamon ginano tanan nga namon ga hatag man sila ang prayers gid amo nang makabulig gid. Halin sa manugpuli sila halin sila sa Lapu-Lapu festival. After that, doon nag-ara na sila ganito sa lakyan, nagbalik pa sila. Manugpuli sila sa ila balay. So, pag nakita nilang lemon tea na bala. So, nakagaday pa sila sang iya bayaw, nga upod ang sila tanan nga anom. So, after that, nagkatalikod sila sang pag-attack sang SUV na. So, why gid sila kapreparat. So, nakaptan niya ang bata. Tapos, kay duwa, gina sila yaga updanay. Gina sila nga duwa. Kay duwa, baby. Ang girl yara sa asawa. Kay Jen. Lang, stroller sa iya nga cousin man ma'am. Nakatabok lang gid yan. That was 10 years old, 7 years old kag si baby. Ginakwat ya sa stroller. So, ang ginaano namon, wagid ka preparado lang gatalikod gali siya, so may babayi pagid nga na ara sa before sa kay Bal. So nagtabog ang naga-ida sila nga mabaka sa limonade buti ka doon ga-ida muna
Kaday bal ang dalsa pa yung kalayo na kay sila. Nagtabogi sa si Jeb-Jeb. Ano mo na imagine mo lang, kung ano kadasig sa dalagan sa salakyan. Kung nga anong purpose ang tao to nga amo na, ano siya, kay kuno mentally retarded siya. Di nga dito, mo siya ginungod, di kaya lasaon to mga tao. Amo na nga mo niya nga pagpaminsar. Mambatsyam na batian sa mga kabombo natin ang kabahing sa main statement man ni Ma'am Mary Rose Romiliosa, Ma'am Mary Rose de la Cruz Altura, ang mga utod ni Sir Val de la Cruz at the same time ang tatay niya na si Mr. Guillermo Aguirre de la Cruz, Bombatsyam. Alright, so suno pa sa pamilya ang ginakinahanglan gidyan nila subong amo ang prayers para nga maka-recover si Val kag si Jeb-Jeb. In terms of financial ang mga bulig, financial help, medyo masarangan pa man sa pamilya, but ang pinaka-importante kuno ang prayers gid, Bombo Angel. Una gid mong botsam sa listahan ang prayers kasi ang ginakinanglan gid nila subong botsam kaduhagan kuno if ever nga financial kay willing man sila magbaton as of the moment, pero tikilain gid kuno epekto sa prayers, especially sa sitwasyon, medical situation sang bata, ang 1-year-old, sobra lagi pong siya sa katuig. At the same time, para kay Mr. Val de la Cruz, nga amo ng sitwasyon mo burubod lagi lang mong botsam kung ikaw ang nanay, kaya separate daan sila nga mga ospital, hindi ka basta-basta nga ilumpat-lumpat lang na balabong botsam. Alright. Ini si Bombo Angel Puchiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kita Bombo Angel tanti amonia. Nagapilar kita sa aton sining mga kabumbo, no? Nga ilakip naton sa aton sining pangamuyo si Val de la Cruz kag iya sining anak nga si Jeb-Jeb nga ini sila ang maka-recover kag nadakpa naman ang suspitsado kag mahatagan man sang hustisya adtong mga ginpangbawian sang kabuhi nga dulot sa sining pagpangarado, no, sa paghiwat sang Lapu-Lapu Festival dito iya sa may Vancouver, Canada. 16 minutos na or 17 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwa. Dugang pagin nga balita kag impormasyon anay sangguniang bayan na member nga paryente sang incumbent mayor sa Banwa sang Buena Vista ang ginasuportaran si Mayor Eugene Reyes. Ano ihan ang rason niya nga sa kay former Mayor Eugene Reyes ay nagdampeg. Lakip na sinadiri karon sa aton sining pagpangalagan iban pagin sining mantulupang doon nga mga balita sospek sa naglabo patay sa barangay Tanod sa Banwa sa Igbaras na dakpana kag mayara man sang pagpatay sa isa iya kalalaki nga ginalantaw. Love triangle naman ang motibo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo.
Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa ginistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos, mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahat. Hello Philippines Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Haray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Sa aton sining pagpangalagad mangingkopod naton ang former board member, I stand corrected former board member sa probinsya sang Guimaras. Sa linya naton live via Viber si former board member Roy Habanya. Sir Roy, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Hanay sa udto, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Cham. Welcome sa Bombuanay sa udto. Sir Roy, nagpakigangot kami dira sa imo kay ikaw isaman sa mga nagapabutyagid sa suporta sa kay former Mayor Eugene Reyes, no? Ano ang imo sining anong nagtulod sa imo agud nga magsuporta sa kay former Mayor Eugene Reyes, former board member Habanya, sir? Actually, Bombo Cham, diretso tanay kag kinimatarong nga magpili sang aton nga mga kandidato, labi na gid ang mga kandidato nga
kapable kag kabalo magdala sang iyang leadership sa Banwa sang Buena Vista. Bilang anay board member, anong mga programa sadto ni former Mayor Eugene Reyes nga imo gid sini iya nga nasaksihan kag ti nakahatag sang kayuhan sa mga pumuluyo sa Banwa sang Buena Vista, sir? Actually bilang isa man ako kapumuluyo dire kag sa tubangan gid sa munisipyo nga akon balay, kung sino madaong gapungko makita ko gid ang mga bagay nga mga maayo kag hindi man amo. Kay ari gid ko sa tubangan sang Banwa sang Buena Vista. So, ang nakita kong kayuhan sang sa kay Eugene, perminero lang tao ko ni siya lingkod daw kasuplado nga tao ni pero sa mayag istorya ko kali mayo man nga tao mayo man istoryahon. Kaya sang una hindi gid man kami ni close nagabinugnahan na lang sinugatanay. Kag muna ko nakita sa iya sang kami nagkontrahan na sa una bilang naglagan man ko mayor. Naglagan man si Atty. Vincent Mayor kontra man siya dulungan kami. After nga pagdaog ya daw makita ko nga wala siya bala nagapanglagas sa amon nga mga kontraya sa una. That's why nagupod kami ni Atty. Vincent Diasi sa iya. Kag nakita ko man ang pag-improbar sang Banwa sang Buena Vista labi na sa peace and order. Ikadua, ang maayong sistema kay nag-improve ang mga negosyo diri sa amon Banwa. Naka-create sang madamo nga mga trabaho, nagdamo ang mga buildings nga sa diin may mga negosyante nga naganegosyo diri nagdamo nagsululod. So ang circulation sang kwarta nag-circular sa bilog nga Banwa sang Buena Vista, pati ang transportation na buligan mo sang circulation sang kwarta, pati mga gagmay nga mga entrepreneur at least nakabenepisyo. So muna nakita ko siya kag wala siya nag-aapin sa tawo akong makasala. All right. Okay. Now, as per information nga sandig man sa aton sini nga pagpropamangkot, daw hindi man gani maglayo ang relasyon mo sa kay Mayor Sam Gumaren. Pero maskin pili mo yang ipabutyag ang suporta mo kay former Mayor Eugene Reyes? Amo na gani ang ano tawag niya ang kaayos ang demokrasya nga panggobyerno sa Pilipinas. Kay libre kita magpili sang ato nagustuhan nga mga kandidato according sa imo konsensya kag sa imo hibalo kung ano siya bla pwede siya o kung hindi sa ina nga mga posisyon. Pero kung hindi si Eugene pwede siya magbalik sa pagka-mayor, hindi magumagano galing kakita ko gid. Ang mga decision making niya iya gid decision. So sala man daw kung husto as long as may decision siya. All right, may mga balita man kami nabaton diri board nga may kantanan sa mga benepisyo kag ayuda. Kung tani nga mabaton ang mga pumuluyo dira sa probinsya sang Guimaras, but it seems nga duway nagakadula ini nga isyu do nagadugang lang nga nagadugang kag anong imo sini mahambal former board member Habanya? Sa akong observation Bombocham, labi na sa senior citizen, maayo to nga mga programa sa una sang si Eugene Pagapungko kay ang mga senior citizen nagabaton every nga may mga birthday kay nagpasar sila sang isa ka ordinansa nga nag-approve para intended sa mga senior citizen. So ang kung may edad ka na 60, expectar mo pa blada nga maglaway ka pagid, di pasalamat ka na nga nagitagaan ka sang kada birthday mo, tagaan ka sang incentives sa sang Banwa sang Buena Vista through sa leadership ni Mayor Eugene kag sa mga SB sa una. So ang mga senior citizen at least nalipay man. Ako senior naman mo, pero wala ko yan nagabaton kasi may pensyon ako. So isa na kabagay nga kabulig sa ato nga mga seniors dere sa Banwa sang Buena Vista. All right. Na mensionar mo man kagina former board member Habanya sir nga sang tsimpo nga nakaagi man kamo nangin kasumpong ni Mayor Eugene sa pagpapili bilang nga mayor after sang eleksyon, maayo man niya sa gyapon ang inyo sini nga pagtamdanay why sang dumot ang mga programa, ang mga benepisyo sang mga constituents or mga supporters mo, ano nagtupa man sang iya sini nga tsimpo granting nga nangin kasumpong kamo sadto sa politika? Actually, dawla na ko to yan nag-mind sa mga amo sina nga mga bagay.
Pero nakita ko lang isa ako niya personal observation bilang isa ako ka gamay man yung negosyo man din nga gamay sa Banu. Kung mag-process ka sang imo papilis, pag-abot sa opisina ni Mayor Eugene, automatic hindi ka ni duan ka oras baton mo ya balik ang imo nga mga permits nga approved na. So dako nakita nga si Eugene hindi siya gali yang madumot. Okay. Sir, dahil lang yun, no? Nadula ang imong ano, ang audio nimo board. Dahil lang yun, ibalik ta. Standby, Okay na? Okay na. Ara na. Kamagyan ka ni board, ano itong imong siningang ginsugpon sa statement mo nga party sa pagproseso sa mga papeles? Kung mag-apply ka sang kuan mo bla, sang imong business permit, mag-renew ka. Ang obserwaran ko kay Mayor Eugene sa una, do kadali lang. Pag abot siya opisina, hindi ka ni madabatan 2 ka oras kung maara siya nga mapirmahan niya dayon, makuha mo. So muna nakita ko siya nga, why siya dumot sa akon? Why ako ginlagas? So amo na siling kong tao, nagasaludo ako, kay sa sistema sa aton pang-gobyerno subong, kung lagson ay kita gyapon kag bagilinaway, wala sang mayo nga matabo sa aton banwa. Kag hindi mayo nga ehemplo sa aton mga sunod nga henerasyon ang mga amo sina ang pagdala sang leadership sa banwa. So kinahanglanon respetuhon naton ang isip pareho naton, respetuhon naton ang aton pareho nga mga elected officials. Kay nga kung hindi mo na respetuhon, pareho lang wala mo man gin respeto ang linibo-libo nga nagboto sa sina nga kandidato o kung sina nga elected officials. Ako Bombocham, isa ako naka-experience sa talawag nga political kuan ng tawag ni ng term ni ng prosecution. Kay sang 1995 pagdalagan ko SB member, hindi ko gurong pare Bombocham 15 ka barangay nagpareho boto ko 5, 33 5, 55 5, 120. Pagdalagan ko uli independent, nakuha na ko sang akon nga watchers. Wala gid maskin 2 ka o 3 ka barangay nga nagpareho boto ko. Nagdaog ko to number 4. Naglaga naman ko uli, nagdaog naman gyapon sang independent. Isa pa gid ka worst scenario sa akon kabuhi sa political career ko. Sang board member ko naglagan ko independent. 4 nagli ang board member dari sa first district. Kag dito sa second district is 4 man, pro 5 pagyapon igo ko nakita. Pagtapos eleksyon number 4 ako way ko kapungko kay wala nila ginimplementar ang 4 nga board members dari sa first district kag 5 gyapon to. So ikaduha na nga kuan ako daw political experience nga di mayo. Napanguha ako nga streamers. Abi ko gani sila ko gapanguha mga balo kag mga laon kag ginaulit nila bahabol nila kon gabi gali kay ang mga pagontra magakuha sa akong nga streamers. So nagdaog naman ko sang pagka-board member ko last term, nga ako lang isang nagdaog sa amon nga grupo, nga board member sa Bilog nga Guimaras. 5 namon kami Mayor Perde, amon nga Gobernador Perde, pasensya nga akong tingog na gano. Ang akon nga Congressman Perde, Vice Governor ko Perde, ako lang isang nagdaog. Dito naman ako naka-experience sa political persecution gali. Kay wala ginkuhaan ako budget. Pero sa muli ginbalik, ginkuhaan ako committee chairmanship. Wala ako gina-acknowledge kung may mga okasyon. Wala sa mga welcome nila sa mga okasyon kung may mga pista sa mga kabarangayan o sa Banwa at tubangan gibalay ko Banwa. Kulang ila board member, 3 lang. Si Roya Banyay wala ginabutang. So nagsulod sa isip ko ni Bombocham nga hindi namin nga leadership. Hindi mayo gid nga leadership kay ginambal ko kay na nga hindi maayo ini nga ehemplo sa aton mga kabataan nga masunod nga henerasyon kag hindi makatao kag makadiyos. Wala respeto sa tawag ni sa nagbuluto sa akon nga libo-libo man nga nagbuluto. Kasubong nagbalik pagid ini nga akon na-recall ko ni sang ang akon kainit sang ang 4 ka mga SB diri sa Banwa sang Buenavista, si SB Attorney Vincent Diasis, Engineer Ferrer, Galio, kag si Attorney Idang, independent sa Attorney Idang, ginkuhaan mo nila committee chairmanship kag budget. Ano pagtrabaho mo sa
magtrabaho ka sa sangguniang bayan kung wala ka committee chairmanship. Na-experience ko na sa ako ang board member sa una sa first district nga member sa board sa first district. Na-experience no. Kung hindi ka gidya bumuot sa trabaho mo, makatrabaho ka lang da kung mag-deliberation na nga maka-deliberate. Ika-entra ka sa deliberation, pero sa mga ibang nga bagay wagit. That's why nga hindi ini maayo nga inflow nga ginhimo nila sini sa kadua ka apat ka mga isbis nga di sa dihendra ko naglain ang akong buot nga hindi pwede kay nga dati ako nga soldado, dati ako nga opisyal soldado, dati ako pulis, halis pulis sa tanig soldado, kabuhi na mo nang gintaya namon sang una sa mga kabukidan sang Western Visayas agud lamang nga mapalinong kag katawhay, mapairal ang kalinong kag katawhay sa bilog nga Region 6. Pagkatapos amo man lang din nga amo man lang ang magkalatabo sa aton. During kay sino na nga soldado mo naman nagklamatay. Oh, during kay sino na nga term board? Hello. During kay sino na nga term ang political persecution nga nabatyagan mo? Actually, sa una daw okay pa sa kay siling ko that time sang board member ako ang gobernador to si Gob Samuel Gumaren. Inablos ko man sa pakadua, siling ko ba siya may instruction ni siya sa babaw. Nakuhaan ako sa amo sina nga mga ang committee chairmanship kag pati paganitan ni nga akong private secretary do kason pa nila pero nagreklamo nagigo. So nag-recall sa akong kaisipan nga hindi ini maayo nga helikoton sang isa ka opisyal sang banwa o sang probinsya. Kaya mo ni nakita ko si Eugene, nagkalapit sa balay, nagistoryahan na kami, sang masinsin maayo. Siling ko siya, Mayor Eugene, kung himuon mo ni ang ginahimo nila subong kung magdaog ka, ibutang mo na nga kontrahong taka sa sunod naman ng eleksyon. Di ara sa tubangan sa nga anom niya kay SB ang gipagambal ko siya kay siya kag siya nga vice mayor nga. Kung himuon mo ni ang ginahimo nila sa paggalagas ng imong mga kontra, isiguraduhon mo sa sunod nga eleksyon kontrahon taka baka kontrahon. So nagambal si Mayor Eugene nga Roy, hindi ko na pahimon ang ginahimo nila sa aton. Mula na ang akong nga natindugan na Bombotsam. All right. Former board member Roy Habanya, sir, thank you so much sa imo sining at simpo sa pagpabutyagman sa imo sining suporta sa kay former Mayor Eugene Reyes. Madamo nga salamat kag maayong hapon, sir. Madamo man nga salamat, Bombotsam. There you have it, si former board member sa First District sa Banwa or probinsya sa Guimaras, partikularmente dira sa Banwa sa Buena Vista. Wow, sakit-sakit mangliagyan ni Board Habanya ba? Sa aton sining mga kabombo. 37 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time, balita ni Bombo. Hana Andasa. Duwa ka magkasunod sining police reports tutukan ta ni anay. Natabo sining ang pagpanglabo dito sa may banwasang Igbaras kag pagpatay sa banwasang Haniway. Nga sa Haniway ito yung love triangle sa Igbaras anuayhan ang motibo sang pagpanglabo patay sang isa ka suspitsado sa barangay Tanod. Check ta si Bombohana anda sa Bombohana sa report. Please go ahead. Stand by sa aton sinumang kabombo. Makabing naton nga nagasaka karon ang numero man sang mga kasubong sining kriminalidad sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Check ta si Bombohana. Bombohana, please go ahead. Bombotsam na dakpa na sa mga pulisan sa Igbaras Municipal Station ang suspect sa naglabo patay sa isa man ka barangay Tanod diri sa barangay Talayakay, Igbaras, Iloilo. Kahapon adlaw diri man ang biktima amo si Edwin Ilumba Espada, 52 anyos, isa ini kapanday kag barangay Tanod sang Talayakay, Igbaras. Pagangining suspect amo man ang iyang paryente nga si John Ray Espada Barison, 27 anyos, kay residente man sang amo nga barangay. Diri man sa aton nga kitag-angot kay Police Captain Francis Don Lumahan, ang hepe sang Igbaras Municipal Police Station, niya diri ginapahayag nga sa ila nga ginapatigay nga hot pursuit operation rin pa kahapon nga adlaw sa tion nga
ginlabo ang ining biktima, natigayon na nila nga madakpan ng ining suspect sa barangay Tigmarabo, Subong nga aga. Diri man kay lumahan, dagapaligo pa ang ining suspect sa suba sang sion nga siya man ang nadakpan bombotsama. Kag base man sa panaysayon sa pamilya sa mga kapulisan, nagasuprer gali ang ining suspect sang mental disorder. Kag diri man matandaan nga kahapon nga adlaw, samtang nagaramanday ang ining biktima sa balay sang ilang man nga pagkaisa, agol ihadala nga nag-abot ng ining suspect kag ginlabo ini iya sa likod nga gintunaan sang kamatayon sang biktima. Kag makita naton dira bombotsyaman ang iya diri nga agi sang pagkalabo ti matalom ang ining binangon nga gingamit ng suspect sa paglabo sinis diri sa biktima. Kag kung makit-an nangangagit sila sinima mismo sa ining victim tungod man sa ining paglabo sang suspect. Subong man ginaimbestigahan pa sang Igbaras Municipal Police Station na kung ano gid ang motibo diri sa pagpatay sa biktima. Bangod man nga ti ang wala gid sila sang may ginatandaan man kung ano natabo kasi mga daan nga hiligutan wala man sang nakitaan ang mga kapulisan kuno man sa ilang pag-imbestiga diri mismo sa pamilya sang victim kag suspect. Suno man diri kay Police Captain Lumahan na subong adlaw at ginaprepara nila ang mga dokumento nga in kaso gid man nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima batok man diri sa suspect kag posible nga magpangatubang sang murder case ang ining suspect. Yari ba nakarabay naton ang ining pahayagman ni Police Captain Francis Don Lumahan. Alas 8:49 ang aga natigayon nga madakpan ng aton nga suspect sa boundary sa barangay Bagay, Igbaras kag barangay Tigmarabo ay Meg-Aw, Iloilo. Ano sir ang ginahimo at that time and why is it nakalabot to siya sa pagpalagyo man sir? Ang suno sa mga nakita naka-report sa aton ang aton nga suspect nakita ang gapaligo dira sa may suba sa area. And ano ang mga background ni sir ang suspect mismo? Suno sa pagpamangkutanon naton kag sa interview naton sa mga relatives niya saka mga immediate family na kag sa mga nakakilala sa iya. According sa ila ang ining suspect kay suffer sang mental issue or mental condition. And so far sir, ano ang kung balik-balikan naton, ano ginatabo kahapon and ano na ang testada sang kaso man sir? Ang aton tabo ini ang insidente mga alas 2 ang hapon Abril 28, 2025. Sa diin ang insidente na natabo sa barangay Talayatay, Igbaras, Iloilo. Sa diin ang biktima gaobra ini sa kasin niya man balay as karpintero, pamanday ini siya sa nag-abot ang suspect na wala man iban na provocation, gulpiyada na lang ginlabo ang ato nga biktima kag nag-igo sa liog sini. Based sa atong investigation sir, nakitaan bala sang may prior na nga hinigot-anon ang ining duhaman sir, suspect and victim? Kung sa pumangkot naton sa area kag during initial investigation wala gid sing makahambal na may insidente nga natabo in between sa duwa sini amo ganin na nakakibot man ang mga tao dito nga natabo ang ining insidente kay daw kay usual man lang ga kirit anay kag inot anay kay considering nga parentihan na ini sila. Okay, so bali it's just because pala sir sa ginatawag nga may mental health problem ang ining suspect? Amo na sa ginalantaw naton nga possibility nga natabo ang krimen. So bali sir wala pa man sang case sir or plastado sir? Subong ga prepare kami ginahulat na lang naton ang decision sang pamilya sang biktima. Nabatian diri Bombotsam ang pahayagman sang hepe sa Igbaras Municipal Police Station, Police Captain Don Lumahan sa ining update sa suspect nga nadakpan na sa ining pagpanglabo patay sa isa ka barangay Tanod sa Banwa sang Igbaras. Di dapat na mayara gina sang certificate kung ipalantaw gina yan sa doktor kung para nga mapatod na nga hindi nagasufrer sang diferensya sa paminsaron anang suspect kay base balakon isa man ina sa pamaagi agud nga para makapanginluwas la sa kaso nga iya sila na komiter or krimen nga iya sila na komiter Bombohana. Yes, tama agad na Bombotsam may paidalom sa medikal ang ining suspect agad tan-awon kung sakto giman upon may kamaturan ng ining diferensya sa paminsaron nga ginatol man sang iyang pamilya
sa sining suspect kay basi isa ka rason nga basi na salaan o kon that time na inabot lang ini sang time nga paglabo sa iya mismo nga paryente. So dira man ang dalaman sa investigasyon mismo sa Igbaras Municipal Police Station Bombocham. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, at sa Radio Bombo. Salamat gid Bombohana Andasa ti mabudlay karon kon maigo lang sa anon mo abi kay may ara sang nagasuffer sang mental disorder mo. O ti mas mayo pagiya para makasigurado padalom-daloman ginaga pagpanghusisa kag ipalantaw gid sa mga eksperto. O kay para matagan man sang ustisya ang kamatayon sang biktima. Pahaniway naman kita halin sa Igbaras sa mapahaniway kita. May lalaki dito buno, patay. Tiyang ginalantaw sining motibo, love triangle naman iniya. Sus Maria kagusip po, may mga love triangle nga nagalapot payag isa mo sining sitwasyon. Amo ni kunong sugilanon bla sa una nga mabatian naton permi nga rival, patay. Tiki kung rival kung karibalan mo kuno ang isa ti amo nang ideklarar ya di makakurulba sa aton sining mga kabumbo. Pero kalibog kaning ulo sang paryente sang biktima nga do ay man kuno sang kasuay kag do ay man kuno rimalaso niyang ila sining himata. Kalibog ulo nila nga naglabot sa punto nga ginpatay gid ini siya banwa. Standby kay check taton ang mga balita nagikan sa kaupod man sa kay Bombo Jomar Villa sa yaman sining panghusi sa dugang sa Haniway PNP. Bombo Jomar, sa imo sining follow-up report. Please go ahead. Nagapadayon pa ang investigasyon sa Haniway Municipal Police Station tuhoy sa kamatayon sining 29 anyos ka lalaki matapos nga natiruhan sa may barangay Madong Banwa sang Haniway Iloilo. Siguro more or less mga 5 to 8 kilometers halin sa may Banwa ka Haniway, pakadto na sa may way pakadto sa may Banwa sang Lambunaw, no? Ang biktima mo si Rostom Leonora, taga barangay Aquino Nobleza Street, no? Poblasyon sa may Banwasang Haniway, Iloilo. Based din sa investigation sa kapulisan sa pagpanguna ni Police Captain Hector Ayagan, hepe sa Haniway Municipal Police Station, ginpahayag sa tungdan nga ti una sining information abi nila may ara sang aksidente, no? Kay nakita ding biktima nga nagakulob sa dalan highway ini siya, tapos ang tupadya mga siguro more or less mga isa ka metro ang kalayon sa sining motor. So dito nga pag-proceed dito sa kapulisan, nakita ni ang biktima nga may pilas sa iya sining lawas, kag dito nakita nga may pilas sa tuga karon sang pagpanglutang sa tuo sini nga likod Bombocham kon sa diente na lantaw diri sang pulis nga daw posible igo sang shotgun, no? O kon short abing shotgun ka guys sini karon nga mga D12, no, bali-bali sini nga D12 kay na may nakabati kuno nga may sumigabong, no, do kay sa alang. So abi nila ganit na disgrasya sa motor galit mo nga ti amo na to ang igo sang pusel sa likod karon sang biktima. Gindala ni siya sa Haniway Hospital, pero pag abot sa hospital unconscious na ini siya, kag gin-declared man nga ni siya ang ginbawian sang kabuhi, no? Based diri sa pag-investigar sa kapulisan kung ano gid ang motibo kag kung sino nagtiro sa nasabit sini karon nga biktima, kay ginalantaw sang pulis nga hindi gid kuno magliwan, no? Ang suspitsado kay isa sa ginalantaw nga posible kilala man sang biktima ang suspitsado. Ini kun basihan ang igo sang bala sa sining nga lawas kay sa paglantaw sang pulis hindi kuno maglayo sa 2 metros mo ang distansya sang suspect sa biktima bangod ako lang tawon kag kun basihan ang agi sang bala sa sining nga lawas nagapatimaan nga ang suspitsado malapit sa biktima kay ang laptop sang balines Bombocham nagadikitay, no? So amo nang galantaw sang kapulisan nga
malapitan ang pagtiro sa suspect. So gina-establish karon kag ang ginalantaw sining senaryo nga pauli na ning biktima sakay sining motorsiklo kag posible na nga gin padulugan o kun gin gin balabagan to gin papundo sa nga sining kakilala kay kun hindi ya kuno kilala suno kay Captain Ayagan why na ni siya why na ni siya nagpundo kun layo na ni guro distansya sa lawas ito kag siya sining motor. So ginalantaw nga nagpundo siya tapos nagpalapit tong suspect nakita sa biktima nga may pusel gali. So naghingagaw siya nga maglagyo. Amo to nga nakapanaog siya sa motor pero tido mga 1 kilometros ang kalayoon didto na siya nga natumba bangod sa igo sang bala asa ya sini karon nga lawas pubutsam sa motibo suno sa kapulisan hindi pa ko establish pero may mga inisyal na nga nagasulod nga basi ma-connect nila sa ginatawag sining love triangle ang ining paggatiro patay sa sining biktima kay natukiban nga may ara ni sa gali no nga live-in partner may duha ka mga kabataan nagaedad 11 kag 12 ka tuig tapos ginabati-bati nga may nobya man ni sa kuno sa may banwa sang Kabatuan Iloilo no so mo pa ni ang tinguan sa kapulisan kung paano nga mausisa pagidugang ining babaye nga ti ginanobya-nobya sang biktima bisar nga ti may ara ini siya sang live-in partner. Si Captain Ayagan bla sang ma-interview diri sang Bombo Radio. Naglakas pa nga mga investigador nga para mag-investigar pa kung may makuha pa kami ng mga witness regarding sa shooting incident nga tabo sang kagabi. Sir, sa hibalo sang kadabaan ano gid ang nabaton yung information kag sino ning biktima naton? Sang kagabi may na-receive ang Haniway Municipal Police Station nga may shooting incident nga natabo sa Barangay Madong kag dayon man nagkadto nga among investigador kag nakakilaan dito nga ang biktima amo si Rostom si Panton Lianora 29 years old kag residente ini sang Barangay Aquino Noblisa West Haniway Iloilo. Bali dayon anong nakita sir sa area? Ang nakitaan dito sa area nga pag-abot sa pulis na dala na siya ang aton biktima sa Haniway District Hospital ginala na sang MDRMO ay basi mahingagaw pa. Kay apang pag-abot dito sa District Hospital gindeklara ka doktor nga dead on arrival. So dito pila siya sir? Ara sa may right side nga kilid dire. Nag-exit sa wala man nga side sang iyang lawas. Subot sa lingon likod ang suspect ang sa kilid. Sa kilid. Okay. So ano man motor siya. Nagamotor siya pagka abot sa area natumba ang motor kag mga 1 meter siya nga nagakulob sa simento. Ang kalayoan sa motorya? Sa motorya mga 1 meter away. So din sa pakadto ni sir? Pabalik na din sa poblasyon. Sa dopo ulit na siya? Oo, pabalik. So anong suspect man? Ano gang ka sa iya or gamotor man? Wala pa kami sing gid ko ang status pero sa bisa dito sa nakitaan siya lang ini nagamotor. Bilin motor ito sa lugar? Oo. Kung ikaw maglantaw, sir, ano possible kilala yan ng suspect? May posibilidad nga kilala ya kag padulugan siya. Kay wala man to sang skid mark ang area no nga ang pagpadulog nga alang siya. Kag pag para siya amo ato nga gintiro siguro. Kag hanap pa siya nga maglagan apang alang-alang na gid siya. Amo ato nga may allowance nga 1 meter away. Subot sa lingon hinay dalagan ka biktima. Okay, nagpara na siya. Kay kun dasig siguro dalayo ning yang distansya sa motor yan, no? Malayo gid. So, but sa lingon ang suspect, posible taga-drop mas lugar? May posibilidad nga kilala yung suspect. Sa disura sa motong oras ter gabi, gano kunong biktima to? Or may info na kung may ginkato answer, ano? Wala pa kami sing gid nga information pero may posibilidad nga may siya, may information nga may huyab-huyab ini siya sa taga Kabatuan basi amo atong taga Kabatuan ko tong huyab
Kasi nag-meet up sila o ano, pero under investigation pa ilaluman ko naman sa investigador naman. Okay. So sa ibang lugar, dito yan sa lugar, sa barangay? Hindi pa sa barangay, dito sa may barangay Madong. Okay. Ang igo niya, anong armas, sir? Possible, sir? Ang ano siya, D12 or homemade shotgun. Nga man na... Brick type kay... Ang bala, iyak shotgun. Ang balinis niya to? Oo. Sa igo, sir, ma-establish kung ano kalayo ang suspect? Sa pagtiro, bla? Sa pagtiro, siguro malapit ang... Nga man. Kay tungkod ang igo kabala, ang iyang ang tawag ni. Ang sunog sang iyang panet, medyo tapos ang lapta kabala, lapit lang. Hindi siya hindi bungkag. Hindi bungkag. Abot singon ang pagtiro, ang pusay lapit lang sa biktima. May sunog? May sunog. Subot silingon, igo pa kapulbura na? May posibilidad. Okay. So estimated mo lang mga kalayong suspect ni sa kamitros kung maigo pa kasunog? May posibilidad nga isa kamitros ang kalayon. So, Butchilingon, ano daw mahana sa tani mabalikid? Sir, kado takilid? Anong igo yan, no? Daga kulob siyang siya. Ayun presyon. Sa motor niya, why man ka mo may nakita ito nga mga cellphone niya, be, or lawas niya? Negative man. Si Police Captain Hector Ayagan, ang mga gadget, ako ng gadget yan yung cellphone, dogin dala na sa ospital to, amo to nga daw ito makitaan sa area. Pumbutsam kag may nakita to nga kwarta, no? Walang to gid maeksak kon pila ang na-recover to dugang sa iya siding lawas kay isa to kay nasa gidalantaban gabasi kung dugin labatan sa kay kagin kuha tong kwarta niya kay nagabaligya ni sang ugamo. So dako ning income niya sa ugagya na ginagamit pag eskwela sa duha ni kabataan. Kay ti ang live-in niya ning duha ka baylog, ako nang live-in niya ning may duha ka makbataan sang biktima nga ni. Gabulig-bulig man ti do way man problema sa pagtuon abi sang kabataan in terms karon sa financial ti dito na kita establish nga akon hold up no kung gusto to abi kwaon kwarta niya tani ang dalaya to nga cellphone kag kwarta gin dala sa to sang suspitsado. So isa karon sa ginalantaw gid sang kapulisan amo to ang love triangle nga mention sang pulis kay magluwas ni sa live-in niya may nulnobya kuno nga taga Kabatuan. Diri Bumbutsam. So mo man ni ang panagupnot karon sang pamilya kanang tigayon aton diri mapakigangutan si Ma'am Linda Leonora. Taga Haniway ang nanay niya. Ang uyab-uyab Banwas ang Kabatuan o Barangay Kabatuan? Taga Banwas ang Kabatuan. All right. Diri Bumbutsam. So sunod diri sa Iloy, gahambal gid ni kuno permi mo si Kano, tawag man nila si Kano kun magwas balay bakal sigarilyo pero do dayon kuno kagabi way kabalo no nakibot sa gadi nga mo na nga tawag tong kilala niya nga katuad sa ospital. So ang pagkilala sang Iloy do mo man ning gidalantaw sidi nga basi may kantanan man sa relasyon na si iban sining babaye. May live-in siya, nagatrabaho dira sa Mahibulo, Haniway, amo ning ang duha nila kay Bilog Makbataan dira sa kay Naylinda, nagatiner. Pumbutsam ti dogay naman kuno sila ni, no, of the night lagko na ganyang ila sining kabataan. Kag duha man gid sang nakita sabi nga may problema sa sa sining babaye. Pumbutsam ti away ti natural na lang kon sa mag-up the night ang babae kag lalaki. So nakakadto da sa nagligad nga bulan do mga duha na kuno ka bulan ining si certain alias May. Pumutsam dala ang isa ka bilog sining bata mo ning taga Kabatuan. Iloilo si May amo na kuno gina mulumiga ni alias Kano. Diri pumutsam pero di pa to establish kung balati mahimo nga makabulig si May nga masolbar ining kaso. Kay isa na sa gidalantaw kay man based diri sa nakuha ng information na ginrelease ang kapulisan sa kay Naylinda. Ining si Kano gali kuno kagabi nakita nga naga-drive sang motor tapos may nagaangkas nga babaye nga may tattoo sa paa. Dira sa may Armada dira na sa may Taytay Kahaniway. Bumbutsam. So nakita si Kano kuno nga naglabay dira.
nga may angkas nga babayi nga may tato kuno sa paa. Kung sa diin after sang natabo kay nakakita ni Dutanod. Pagbalik siguro do mga pila ka oras pa nagligad. Pagbalik kuno sang babayi nga naka angkas sa motor to sa biktima, pagbalik kuno lain na nga motor, no? Lain na nga motor ang ginasakyan kag lain na ang naga-drive. Bumuchamp. No, sunod to sa nakakita dira sa may Taytay sa Banwa karon sa Haniway, Iloilo. So hindi pa ma-establish kung bala ang nakita na nga nagangkas sa motor sa biktima ini si Alias Cano o kunis Cano. Kung bala mo ni si Alias May ang ginanol-nobya ni Alias Cano. Bubutsyam kag kun basi ko may iban pagid nga relasyon abi si Alias May nga naakig abi kay Alias Cano, no amo na nga gin tiro siya, no kag ang dako pagid siya ni karon nga palamungutanon kun ang purpose dito sang biktima kay sunos pamilya way man to siya kilala abi sa lugar, no kag tikon butanta kun may punto may kadtuan sa to abi nga kay certain minti taga Kabatuan man, no dumalayo mas may Banwa sang Haniway. Ang guys gagawa pagid karon kay ang ining babaye nga nakita gaobra kuno sa bar dira sa may Banwa ka Haniway. Bumutsap ining nakita nga nagangkas. Ining babaye nga nangkas ni Alias Cano. Gani ano klase nga bar? May videoke tapos tagay kag may katibol. Ay, okay. Mo balansang bar, mamiyara ka niya integrated bar. Tapos video bar. Sa video kay bar sa Gobra. May bulo video kay kag ti kisabo na ang mga ay banda gasol chat. So before pa man or after nga na before na patay na tiruan ining biktima nasiplatan na tong angkas siya pa. Ining si Alias May. Roger that, pero hindi pa may ma-confirm ko si Alias May gid man kay ang natandaan na to do may tato kuno sa paa. Basta may tato sa paa nga babaye. Yes. Ti si Alias May tato ni sa paa. Ang ambal ka nanay pagkatuya to abi way man sabi kay do nakadlargo ay man sa do di man sila pero vibes. Pagkatapos to nga natabo na to sa biktima, nakita liwat si Alias May pero lain na nga motorsiklo nga single ang iya ginangkasan. Lain na ang ginasakyan sining babaye nga may tato sa paa. Lain na nga driver. All right. Arib lang confirmation no kay Linda Leonora ang Eloy sang biktima. Dapat to. So bali mga kagamitan niya araman. Kompleto. Dyan sa pulis. So, cellphone na, kahita na, dyan. Pila kwartaya to? May kwarta to? Ang sinuktan na tuya gani. Bao. Gawa eh. Mga pila to? Maano ay lang ko siya mga piragawa ang para sinuktan na. Kakatiga libod-libod, sagli ka ga. Okay ha. Ginapautang na ran. So dumapisan man gali, no? Ti amuro gani hambal ninday na nga ang kapital ibalik na lang ang ginansya ana. Na amo balakaran ti akay nagapanukot patudaan hinugrimit na ratudaan dinong padara na tos tagiya kang gagabla nga ginabulan makmagurang na. So sa madang to ay sa to may ginpautang to o may nagkuha siya to? Mula lang ay naman naman eh. Pa hindi man siguro daw ay siguro Why man no? Why man? Pero sa natabo ni siya dong ginalantaw nyo basi kundo gin siya gin hold up siya gin lambatan pero ti may man no? Hold up sa kahita na kagano kung ninadara pa iti so dito ya. So sabot sa lingon why sa intention niyo kwaon kwartaya? Why siguro? Ang cellphone na to man. Kaya ang suno sa pulis, ang anang motor, daw bali na puklid lang, why matiguba, why mamagasgasi. Tapos ang tana, daw nakapanaog lang siguro sa motor, kag umapa lang sa tengah dalan. Na mo blakaran. Manuguli rida adi, kay ang motor na daw nagapaador paniway. Adre kito bang? Si Kano ni Duak Bilog bata na pila edad ni Nay? Pila edad mo to? 11. 11, 12 doon sundan na no? Puro laki no? Puro laki. So bali si Mrs. yan ang trabaho ni Nay? Ano man to? Nag-obra man to si Bulo.
ga trabaho. Ano bali ka puli-puli man di or lain nga balay? Amot isang kanutong way kabataan na. Tiyo marag ulit sa nipaan. Na amugla karan Ang bayi. nagligad ang nagligad ni inadlaw gisugat ka tiyo ng duwak bata to. Gindaranag ya. Amuran Pero ti okay man subong ang kay kano kag sa bayi okay man ilang ano do may conflict man. Amura gani ang diferensya kay may manamo si kano may migaman. Tapos daw may ang bayi nga ran siguro may bata o kung ay isa ka bisis ang bayi nga ran dinaranag ang bata. Pero ay gid ako karag pamangkot. Sano lang? Sang nagligad pa to nga mga binulan. Kagapin pa ang simi nga ran nagaadto marangya. Miga-miga na be. Pero why ako kara naga-istorya. Amo nang may bata? Kagad amurang may bata nga gindara nag-isa lang ka business gindara naging bata. Pero buhay na rato gindara. Tapos o relasyonan da kada nga duwa daw at pagani man gid maduwahe ka bulan Ni ano? Ni Mingaran. Ni Mingaran. Si Mingaran taga Kabatuan ra diyan sa may buntod bula sa likod hospital. Ang anda nga kuan ko. Ang anda nga lugar. Nga balay na dilada. Oo. Nga amo blakaran. Tapos way kukmaan to diin tan krang ubra. Si Rustom ni kag sawayan ni ano sila kasal sila. Hindi. Sang obra si Bolo. Hindi no. Kaso do live in gapon. Pero do okay man ni kisang ilang ano relasyon do may kisa ati. Hindi man ko malikawan no may. May mga suway-suway man sa dahil. Ti kano nung ginalanta mo motibo sini nga gintiro gid ni si kano? Amura gani akin no bisan ginangay da makaradaan ko naman ada mga may sala o kung may ginaway o kung may ano para nga daway man. Daway gidan? Ti amura gani ang ginaano ka mga pulis kung sino nga bayi ang ibaw na. Kay suno kinaka-istoryada nga to, ang laki nga to siguro nga nagtiro ka na may upod nga babayi. Ang bayi nga ran daw ubra ko din sa kasya, Takasa na ang pero may nakita ako marang nga bayi nga may gindaragya nga bayi nga daw labog na nga may kato, di na may kato sa paa. Namanaan ko ran taga Tigbawan rang bayi. Kay ginpamang. So may relasyon man kay kano? Daw. Di ma. Maana daw miga-miga malang siguro daw kaisa nam lang to naging daragya pa si Si Ma'am Linda Leonora ang nanay karon sa biktima Bumbucham. Alright. So si May taga Kabatuan, ang babae nga may tato taga Tigbawan. Bisa pagkilala kag sa nakuha nga information. Ang asawa ni si Rustom kag si Kano isa lang na Yes. Ini amo ni siyang biktima. Ano Roger ni that. bulag-bulag na ni sila Joms, why na nila sila gaupod? Nagakalukad to madak ko ang nanay sang duha nila bataan, pero tikisa di ko kagawan nga may naga away pinamilya. May asawa ka nagaobra sa piyak sa iban sini nga banwa. Tapos madala ka daya sang babayi sa puluyan nyo. Do tama na gini ka komplikado. Hindi lang ka isa, do dua pa. Tiabo na gani mismo ang pamilya naghambal nga kon tanikod may salagin man abi tani dogin istorya lang no kun madala pa sa istorya ti ang dogin gin lutang gid siya kag tigin patay gid ining nasabit sini nga biktima Bumbucham. All right. So iban niya na kay padayon pa man investigation sang Haniway Municipal Police Station. Ini si Bombo Jobar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Lapaw nagkikita sa latid sa aton sini nga pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover nagabilin sa imo sa manianay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 3 gigs long, lifeline rate, ang internet powers! Ginawa ko din
ng litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig at internet pag may disaster. Kasi, tol, powers all! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 27 to May 3, 2025. Ang Mayo 2 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Mayo 2, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Excitement is once again overwhelming the Bini Band. Bangod sila ang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining weekend sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ng gabi sa Mayo 3, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako umano kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likaw naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon.
Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon.
ang pag-reheat o pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon! Mayong hapon gid sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Kag i-check naton kiti dali na lang gid ang ating pagkadto sa mga voting precincts para sa pagboto. 13 dias na lang mga kabombo. Kag election day na. I hope by this time, we have already made up our minds. Kung wala man, may 13 days pa kita para nga maka-decide sino atong ibutang sa aton nga mga balota. 19 minutes after 2 o'clock. Hello again, this is Tita Regine. Salamat for being there and thank you also kung makashare ka mo sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program, kung maka-tempo, maka-sit down or maybe basi tapos yun ang inyong mga istorya dira, basi pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's enjoy each other's company sa sining nga hapon. Kaupo na mga istorya nga ato nga mabatian this afternoon. For the meantime, ari na si Jonel Gavin para sa ato nga ambahanon para sa inyo, Bilanggo. Good afternoon and welcome sa KLP. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapiningan, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali.
Iahon mo ako. Iahon mo ako. Music of Jonel Gavin Bilanggo. Good afternoon again. It's 2:24 sa hapon. And ari na ato nga first story for this afternoon. Again, kaupo din nyo si Tita Regine. Hello again and welcome. Aring istorya ni Lucky Tauro sang Romania. Dearest Tita Regine. Hello, Tita Reg, and good afternoon, everyone. Subong nga hapon, may nadumduman ako nga i-share. Tita, sa nag-edad ako 5 or 6 years old, nadumduman ko, kag ma-picture out ko ang amon nga ginaistaran. Amon balay, bali up and down, sa idalom, sementado ang salog, pero ang dingding, tad-tad nga durable nga kawayan. May hagdan nga mataas, pakadto sa ibabaw, kag sa kawayan man, ang salog nga mahining. Duha lang kahulot ang turugan namon, tita. Amon balay nalibutan sang puno sang kape nga kung aga kag hapon kanami hakluon ang hangin tungod sa mahamot nga mga bulak sang kape. Wow, gina-picture out ko. Katahom sa inyo nga lugar. Sa ubos balay namon, tita, sa right side, madamo nga puno sang abukado. Sa likod naman, may dako nga puno sang santol, kag dako nga mataas nga kabugaw. Kag sa iban nga bahin, kaniyugan, kahoy nga mahogany, kag may 3 ka dako nga puno sang langka. Kadalagko pa sa mga bunga sinitita. Ang avocado naman, do 3 gid ni ka klase. May ara, dako nga round nga ginatawag nga pilit. May ara, round man, pero normal size, kag may oval man, tita. May ara man puno sang mabolo, star apple, kag citrus. Ang pinakadamo nga tanom, amo ang niyog. Maka-harvest kami 2 to 3 times a month, kag 10 to 12 sacks kada harvest. Sus, Diyos ko. Subong, lakalaka na giniyog. Pero sang ulihi nga halin na ang amon nga mga neighbors, nag-decide man si tatay nga mahalin sa ginaagsahan namon nga duta nga malapit ini sa proper sang barangay. Mahalin. May ara kami laon nga tiyo, subang nga utod ni tatay nga siya langgid ang may tiyangge dati sa amon nga barangay. 7 gali nga magutod sila day tatay, tita, bali ang 2 ka lalaki, laon. Ang subang, tita, bali siya nagasuporta sa tiya namon nga single mom. Galing ang hindi manami, kay may pinilian ini siya sa amon nga magpalakaisa. Imagine, tita, ululupod kami nga magpakaisa kadto sa tiyangge niya, tapos ang pakaisahan lang namon sa agot nila nga utod. Taga niya tinapay kag soft drinks. Di puli kami sa balay, kapanugid kami kay tatay. Ahay, hambal ni tatay, tita. Na, kadto pa kamo to. Te, may ara man bes, nga mahulam ako inog pamasahe sa tricycle kung baka ang suba. Kay ang pakadto abi sa school namon, tita, may tabukon pa nga suba. Di kun mabalik pa ako sa balay, upod magulang ko, layo na. Mga 20 minutos siguro. Abaw, tita, ayawan ako natindog sa atubang sang tiyanggin niya kahulat. Kung pahulamon niya ko, kung hindi. Hasta nga ginakagat na sang subay, tiil ko kahulat. Kung kaisa mapahulaman na, pero ayawan pa ako kahulat. Sang ulihi, tita, ginubos niya pa chainsaw ang niyog. Kaginbaligya ang lumber niya. Tiambot kung sino nga utod niya nakaambit sang bili, Hasta nga nagtigulang siya, tita. Bale, amo na iya ginasustentuhan ang bata asang tiya ko nga single mom. Kag mga pakaisahan ko sa agot nila nga utod. Wala pa na gali, gasapak kay tatay, tita. Hasta nga nagmasakit siya, ining tiyo namon. Ti,
wala may maatipan sa iya. Kaya ang pakaisa ko sa single mom nila nga utod, nakapamana Koreano, kagindala siya sa Korea. Di syempre, siguro, napensaran niya man nga didto makadto sa mga binuligan niya balatita sang una. So sa tiyo ko nga agot nila tatay. Pero sa mulihi, natakan sila tatap sa tiyo ni namon nga laon. Diambot ko nung nahambal nila nga naghalin ang tiyo ko nga laon bisan hindi nakasarang maglakat-lakat. Do kasubo nga kairinit man tita, naglakat amat-amat pakadto sa balay. Ti, gin sa popo man ni tatay, kaginimuan sang iya kaugalingon nga hulot. Kami naman ang may tiyangge, sang time nga nagdangop siya sa balay. Tikon hapon gani tita, dira sa atubang tiyangge gatambay. Tinatagan sang utod ko tinapay kag soft drink sabay hambal nga, pao, sang unang ikaw may tiyangge, way mugig kami natagaan. Baw, batian ni tatay tita. Nasermonan ang manghud ko eh. Tiambal ni tatay, hatagi nyo lang nga wala pa aman nga istorya. Lipot lang hambal ni tatay, lipot lang ni tita, pero intindihan gid namon. Dapat, bisan ano pa, ginpaagi na sa amon, hindi magdumot. So bisan ano pa ang ginpaagi niya sa amon sadto, hindi gid kami magdumot. Hasta nga nagluya na siya tita, kag nagpahuway na. Sa balay man ginhaya iya bangkay, hasta nga napalubong namon. Tita Regine, hasta na lang diri, kabay may eleksyon, nga nakuha ang tagpalamati sang imong program. So thank you for reading my letter. More power to your program. God bless you always. Respectfully yours, Lucky Towers. Sa imo pala nga pag-describe sang inyong ginapuy-an sadto, baw natahuman na ako sang lugar. So may orchard kamo, as in damo puno sa mga bungang kahoy, amo ginabala ang pinaka-dream ko. May orchard ka man inabala pagwa mo sa balay mo, puros kakahuyan. Nga may mga nagapalamunga, nga mga prutas. Ito ko na, may gina-imagine no? So kung may mga ara-dara nga nagaplano, tisubong pala nga dana matamato nyo na magtalanom sa mga bungang kahoy. Bisan hindi taman maabutan, pero ang mga next generation, like mga apo naton, or mga kabataan sa aton nga mga apo, at least may saka-sakaan nga mga kahoy. Ang problema, may lugar bala kita? That's the biggest question. But anyway, no, sa mga single dira nga mga kauturan naton, samtang yang pagkita, no? We know nga wala kita sa aton nga family gid nga aton. So manami nga dapat nagapalangga na kita sa mga tao sa aton palibot, mga utod naton, mga kahinablusan naton, mga kaapuhan naton, so that no, when we gave so much love, syempre kung anong ginahatag mo, amo man na ang ibalik sa imo later on in your old age, isa na lang ikaw, at least makahambal ka bala, no, nga may mga tao, bisan isa duha lang, may ara ginaiya, no, nga makabalikid sa imo, kay ti manami man ang imo nga gintanom, nangin maayo ka man sa ila, ginpalangga mo man sila, no, kay ti kon amo nang ilang nga makita, amo nang ginapabatsyag mo sa ila, laban-laban, amo man na ang ilang ihatag sa imo. Although gahambal ka din, no, nga ang mga pakaisahan mo to sang una, nga mas ginpalabi niya sang sa inyo, no, for a while, ginbaton man siya, pero siguro daw tinakaan, hambal mo, that's why nga nagamat-amat man siya, nga nagsaylo sa inyo, kag bilang utod, hindi man siya mabatas ang imo nga father, so ginubrahan gid siya sang iya kaugalingon nga kwarto. Amugid man na iya, no, kung pamilya ka mo sa ulihi, magapangibabaw gid, no, ang imo nga pag-ulikid, kay ti utod mo na, or tiyo mo na, diba? So, at least, no, wala siya nag-isahanon in his old age. Ara ka mo, may utod pa siya nga nag-ulikid, kag bisan pa paano, no? Siguro nangin meaningful man to ang iyang kabuhi. And sigurado ako, no, may mga realizations man ato siya. So, while we're young, even if we have our own families, or bisan wala man, give so much love. So that much love would also be given sa imo.
Alas 2:34 ang atong nga oras. Salamat kid sa imo sa liwat sa imo nga pag-share diri sa kahapon lamang program Lucky Taurus sang Romania. Alas 2:34 ang atong nga oras. Magabalik kita pagkatapos ng pinaka mga importante nga mga pahibalo. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa. 3:06 ang aton nga oras. Yari naman ang sulat ni Maribel sang Sagay, Negros Occidental. Dear Tita Regine. Una sa tanan nagahatag gid ako sa katahuran sa imo kag sa imo man nga matag palamati sa sining nga programa. Pareho sang iban, ako may ara man sa kasaysayan nga gusto ko ipasakop. Tawag lang ako sa kay Maribel, 58 anyos na ang akong edad subong, may bana kag 5 ka kabataan. Taga-Sagay gid kami. Isa ako ka maestra diri na, kag ang akong bana, isa ka mangunguma. Ang matuod, ang akong bana, estudyante ko lang sang una. Ay, tuod. Pero tungod sa barangay high school, kag late na siya nagpadayon sa inyong pag-eskwela, amo ina nga nagkilalahay kami nga duha. Diri ako nagamaestra sa isa ka barangay sa Banosang Manapla. Isa ako ka mathematics teacher sa 3rd year high school. Sang primero ko pa lang, nga pagkakita sa akong estudyante nga si Franco, nga nangin bana ko subong. Doon naluyag kita ko sa iya dayon. Tuod ka, ma'am. Gwapo abi siya, bisan maitom lang. Pero kanami sa iya mamisti. Gani, na-attract gid niya dayon ang akon nga atensyon. Bangod siya gid ang akon nga ideal man. Amo lang inaugaling, kay do medyo dako ang antad sang akon edad sa iya. 30 na ako sa do, samtang siya 18 pa lang. Kung sa ako na gani klase, ginahambalan na akon siya nga magpabilin siya kaya may kinahanglan ako sa iya. Gani, ginatuman man niya ako. Hipuson ini siya nga type, kag daw ka masinulundon lang nga klase sang bata. So gipamangkot ko siya, kung nga ang na late siya, kaya dapat kung 18 ang edad mo, 2nd year college na siya yatani. Yang sabat niya nga, tungod ng masakit ko no, si tatay niya. Pagtungod, pagpanguma lang, ang ila pala nga buhian, wala sang matatap sang ila nga uma.
Gani siya ang nagbulos sa iya amay. Na-stroke gali ang iya nga amay. Kag ikaduha siya sa 5 sila nga magulutod, kay ang ila subang babayi. Gani siya gid ang mabulig sa iya amay para nga makakaon sila. Masubo niya nga ginistorya sa akon nga wala na sila sang iloy, kay nag-upod ini sa lalaki nga ila kuno kabulig sa uma. So sang ma-stroke ang iya amay, nagsugod man ng iya iloy nga si Rosario sa pagbisyo. Gani, wala sa may masagod sa iya magagmay nga mga utod. Tinakibot na lang sila isa kaaga nga wala nang ila iloy, kag wala naman ng ila bulig sa uma nga si Mitoy. Ang ila bata nga nagupod ang iloy or ang ila balita nga nagupod ang iloy nila dito sa lugar ng lalaki sa dagupan. Pero sining karon lang, nakabaton sila sa balita nga daw hindi ko maayo ang sitwasyon niya. Kay wala labot nga ginapintasan kag pigado, madamo pa sang bata. Nabatasan sang ila iloy nga bayaan sila nga iya kabataan nga magagmay pa ang utod ni Franco kag imbalido pa ang iya amay. Kag wala na sang mahimo kundi magpabilin sa higad. Gani, pareho sila sang iya magulang nga babayi nga wala nga nakatapos. Sang iya magulang nagpa-Manila kag nag-obra bilang maid. Hasta nga nakakita sang tsansa nga naka-abroad bilang isa ka OFW. May upod kuno ang ila utod sa ulubrahan sa Manila nga nag-apply pa Dubai. Gani, tungod na ganyat man, kay fly now, pay later ang ila paglakat, nakatsansa ini nga makaobra sa Dubai. Ang maayo nga swerte sang iya utod, kay naluyagan siya sang ila amo. Didto, kagin pangasawa siya. Butang, naging kakibot kuno nila sa mag-abot sa ila zizeni, kay upod ang yabana nga foreigner, kag madamo sang alahas. Kagin dala sila dayon sang iya magulang sa Bacolod, kagin pakaon sa isa ka malahalon nga restaurant. Gin pamaklan sa mga bago nga bayo, kag sapatos. Amo kuno ato ang pinakamasadya nga Pasko sa ila kabuhi. Kay gun sorpresa sila sang ila ka magulangan nga utod. Bisan wala ang ila iloy, pero do nanging kompleto ang ila Pasko sadto nga tion. Pagkaabris ng klase, nagdesisyon si Franco nga mag-eskwela liwat, amuyadto nga nagkitaay kami, kag nangin estudyante ko pa siya. Masubo siya sa ginaistorya niya ang ginhimo sang ila iloy sa ila. Nagalumaw-lumaw ang iya mga mata, pero sang dito na sa parte na sa iya nga utod, daw naumpawan siya, kag nagnayanaya man ang iyang hitsura. Halin sadto, permi na siya nagakadto sa akong classroom, iya ako ginadalhan sang tinanok nga balinghoy, kapayas, bayabas, kag kamote. Ila ko no produkto sa ila uma ang iyang dala sa akon. Kapawala lang ako, pero pertigid ang akon nga kalipay. Kung sa tion, nga iya ako kadtuan, kay kung hindi siya gani makakadto, dugulalain ako. Kag dugay-dugay ako nagalaaw sa bintana sa akon classroom, kag ginapangamuyo ko, nga tani, kadtuan lang niya ako. Pagkadugay-dugay, makita ko na lang si Franco, ara nang sa portahan, kag pumatsyag ko, daw ara ako sa langit, basta makita ko na siya. Pero wala gid ako nagpahilom, kay nalainan ako, nga daw magulang na lang niya ako or nanay, tapos ako pa nagapakita sa motibo. Husto na sa akon, nga suod kami nga duha, kag siguro, balunon ko na lang sa akon pagtigulang ang akon nga paghigugma sa akon estudyante nga si Franco. Basta iya lang ako bisitahan kag makaupod sa makadali, husto na ina para sa akon. Pero, isa kahapon sadto, Biyernes nga adlaw. Gahulat ako sa akon estudyante nga babayi, kay ti maupod siya sa akon sa balay sa Bacolod, kay ti taga Bacolod gid ako. Kada Biyernes, nagapauli ako kun weekend, kay nagabalik naman kun Monday morning. Mahapos naman lang, kay lalabyan man lang sang bus sang eskwelahan nga akong ginatudluan. Sa wala ako ginapaabot. Mo nakapurmada si Franco, kay ginabala niya ako nga maupod siya kuno, kay mapabakolod man siya, kay makadto siya sa iya paryente sa Tangob.
Iya ginhakwat ang akong dala. Dala ang pagsiling, nga siya na lang ang madalas ang akong dala, kay agod hindi ako mabugatan. So samtang nagadugay ang amon nga pag-ayuhay, do nagadugang pagid ang akong nga kaluyag kay Franco. Ilabi pagid, kung may mga ginahimo siya nga manami sa akon. Do hindi ko mapunggan ang akon kaugalingon, nga higugmaon ko siya. Gani, upod kami nga duha, bantay sang bus, pakadto sa Bacolod. Wala ko nalang ginupod ang estudyante ko nga babayi, kasi si Franco naman ang nagbitbit sa mga dala ko. Uy. So sa nakasakay na kami sa bus, tuparay kami nga duha, pungko kami sa bangko, kay didto kami nagpungko sa pinakalikod sang bus. Kay medyo maligwa, kay agod, makaplastar ako didto sang maayo. Sa kakapoy ko siguro sa bilog nga adlaw nga klase, natulugan ako, kag nakasandig ako sa dughan ni Franco. Pero hindi ko gidhungod, kag do nahuya ako gani pagbugtaw ko, ngang ulo ko, ara gid sa iya dughan. Pero sa sikreto lang, daw maano man ako. Nakibot pagid ako sang iya ko ginutikan, Tita Regine nga, hambal niya. I love you. Doon natapungawan ako, kaging tampa-tampa ako pa ang guya ko. Kay siling ko, basi nagkadamgo lang ako. Nalipay ako to katama, pero ginambalan ko siya, nga malayo ang distansya sa ngamunidad, kag wala niya mahibaluan ang iya ginapanghambal sa akon. Basi isunlogon pa siya sa ulihis ang iya mga abyan, nga may nanay na, may lola pa. Nagapamilit siya nga batunon ko siya, kaghambal pa niya, hindi man kuno balasihan ang edad sa pagigugma. Nakibot ako, kay nga aamusad to, ang iya ginapanghambal, kay kahubin pa sa iya. Sumas nakahibalo ako, kay may edad ako sang sa iya. 12 anyos ang edad or ang antad sang edad namon ni duha ni Franco. Ang hambal pa niya, nga madugay na siya kuno tani, nga ma-propose, galing, basi kuno, maakig ako. Pero ang matuod, ginaulat ko man siya, nga siya ang mag-una. Gani sang ginasigi niya ako pamangkot kung ano ang sabat ko. Kinanglaan ko no, antes makalabot sa Bacolod, mahibaluan na niya ang akong sabat. Wow, speedy quick. Wala unta tangi agbay sa akon, kag ako naman, nagasandig man sa iya dughan. Bilog nga tiyempo. Why siya kay balo nga daw, maribinta man ako sa kalipay. Gani, wala ako naging padugay ang tinion. Ginsabat ko siya dayon. Happy gid kami nga duha, pero ginambalan ko siya, nga preparahan gid namon ang masunod nga matabo. Kay napiho ko nga may oppositions gid nga matabo, especially sa amon nga mga pamilya. Kung sa bagay, do hindi man gid hilmunon kiti mabukod ang ilawas, kag ako naman may pagkakatitiya. Gani suno sa kay Franco, para sa iya wala sang problema ang distansya sang amon nga edad. Ang importante, nagapalanggaanay kami kuno nga duha. Gani amo ina ang amon ginhimo nga duha. Wala namon ginasapak ang mga istorya, gani manami ang amon pag-upod. Ginkasal kami nga duha. Wala man nagpamalabag ang iya magulang nga babayi. Nagpauli gid sa adlaw sang amon kasal. Ang iya mga utod, gindala sang iya magulang dito sa Dubai, kag ang iya amay, ginkuhaan sang manugbantay, agod hindi mabudlayan. Nakatapos gid si Franco, kag ang iya nga kurso, agriculture. Halin sang una, amo gid na ang iya nga handom. Tungod gusto gid niya magtuon sa mga teknik sa panguma. Hasta sang ulihi, nakabakal kami sang tubuhan, kag siya ang nagaintindi. Maayo man ang among nga kita sa pagtanom sang tubo. Ako naman, padayon sa pagkamaestra. Ara na subong sa kolehiyo ang amon kabataan, kag may duha nga ara pa sa high school. Ako na pamatud-an nga wala sa edad ang paghigugma, kag himuunta ang mga trials nga mga inspirasyon sa aton nga mga handom agod nga magsanyog sa pagpangabuhi. Tubdob na lang diri nga akon nga kasaysayan. Madamo nga salamat sa imo pagbasa sang akon sulat. Tawag lang ako sa kay Maribel sa Sagay City, Negros Occidental.
Ay wow, what a story. Wow, do ka pakitbook, no? Yes, correct gid man. Ano ginambal nila? Age doesn't matter, no? Age is just a number. Kung nahandle nyo man lang, no, sa maayo ang inyong relationship, so bali, ti siguro sa amuto nga time, ti nag-on ka mga duha, kasi probably graduating na siya or graduate na siya. So daw okay naman, no? Nga ti after sina, hindi na kamo danay dira kay ti basikon hindi manami, no? So panulukan sa mga maestra, fellow mga teachers, and even, no, sa mga estudyante kung mabalaan nila. But the fact na ti da united ka mga duha, that means, no, nga na weather ninyo ang tanan nga mga nangin trials, because you said ti preparahan nyo gid, because it is expected nga base may mga oppositions. So sa tanan probably nga mga problems nga inyo gid pangatubang samtang kamo ara sa inyo nga relasyon, na overcome nyo gid ang tanan. Kag that's why, no, nga nagpangibabaw ang inyong pagpalanggaanay sa isa kag isa, the relationship was intact nga ti nagkadto gid dia sa inyo nga pagdayunay nga duha. And so wala na isubong nagamatter ang edad, kaya ang importante happy ka mga duwa sa inyong gintukod nga pamilya, and until now nagapalanggaanay, nagabuligay, kag hindi gid, no, wala gid nangin factor ang antad sang inyong nga edad. So kanami, congratulations to a beautiful story nga imo gin share diri sa amon. Sa siri nga hapon, salamat gid Maribel sang Sagay City, Negros Occidental. Magabalikan kahapon lamang program pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pang kon late ng Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most Hapon lamang program, bago napisanan gid, no? Nowadays, si student mom, gani may ara naman kita sang i-share coming from her, dear Tita Regine. Natapos na ang Semana Santa. Sa sulod sa pila ka adlaw, pinamalandungan naton ang kabuhi sa aton manluluwas, kagliwat nga nagapasalamat sa iya nga paghigugma sa aton tanan, nga bisan ang kaugalingon niya nga kabuhi, ginhalad niya para sa kaluwasan naton tanan. Truly, nothing speaks more clearly of God's love than the cross of Jesus. Ang Psalm 15 verse 13 nagasiling, greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends. It is a love divine, so great and wondrous, deep and mighty, pure sublime. Coming from the heart of Jesus, just the same through test of time. Good afternoon sa inyo tanan. Mga 2 weeks man naton, no? Di nabatian ang tingog ni Tita Regine sa KLP. Sigurado nga nahidlaw man kamo sa iya tingog, pero do na ibsan ang among kahidlaw, tita.
Sang mabatian kita sang Biyernes Santo oy sa Siete Palabras. Nalipay gid ako katama. Ganiin nagpray ako para sa imo, sa KLP, kag sa mga fans and contributors ng sini nga program. Well, balik normal naman ang tanan. Ang mga stations, mga radio stations, balik na. So thank God, malingaw naman kita sa mga favorite natong programa. Tita, this Holy Week, isa ka sad news ang akon nga nabaton. Si LV, ang younger sister ko sa Manila, is so sick. The doctor had already informed her family about her serious situation. Anytime na lang ang ginahulat. But our great faith in the Lord builds a bridge across the gulf of death. I know that Elvis' son and daughter have prepared themselves. As believers, kabalo sila, no? Kagkabalo sila that our loss of life on earth also brings great gain. Today, we have only a glimpse of it, but one day, we'll understand it in the fullness of His light. Si LV, ang amon agot nga babae. Halin sa mga bata pa kami, close kami sa isa't isa. Nadumduman ko pa tita, sa mga 6 years old pa lang siya, bibo-bibo siya nga bata. Very cute, kag pala hambal, kung sa Tagalog pa bulados. So grabe mang into, agad makuha ang bagay nga luyag niya. Kada payday ko, kiss agad siya sa akon, kag maghumlad sang iyapalad, mangayo sensilyo. Pagkahatag ko, dayon kuha sang alkansiya, kag hulugan ini. Pagkatapos, syempre, kadto na sa Tiangge, kag magbakal sa paborito niya nga dulce. Sang makapamanila ako sadto, ginupod ko siya pauli sa Iloilo. Ginpasyal ko siya sa Boracay. Grabe iya kalipay sadto. Siling pa niya pagbaba sa boat, ahay, at last, nakatungtong gin man ako sa Boracay. Tama siya sadto kasadya, kag upod kami nga naglagaw. Namakal kami mga pulseras, kag kulintas, nga human sa shells. Nag-swimming kami sa dagat, namulot sang shells sa baybay, nagpamassage, kag nagkaon sa sari-sari store. Naglagaw kami sa tienda, nagbakal sang malong kag t-shirt. Very memorable ang bakasyon namon nga ato. Subong, all I can do now is to pray for her. Surely, God is waiting for her coming. And I am always praying for her last journey, that God will be with her and bring her home. Nalingaw ako kaayo sa pagpamati sa biblical drama sa radio sa itong Semana Santa. Enjoy ako, kag dugalantaw lang ako sine. Kapin pa kalabanan sa sintas, may pelikula gid sadto. Although mainit man ang tiyempo diri sa Lambunaw from 10 to 4 p.m., pag 5 o'clock, medyo bugnaw na, kung may electric fan ka. Tani, mag-ulan liwat, wala na mga tanong, or malana ang mga tanong. Thank God, damo tubig sang amon nga bubon. Without water, paano na lang kita? Gani, let us pray for rain. Ang Ginoo nagsiling, ask, and you shall receive, that your joy may be full. See you with nagsiling, my Savior, have me when I pray. Upon His word, I calmly rest, in His own time, in His own way. I know He'll give me what is best. Tita Regine, close ko na letter ko, short lang ini, nagalingin, gamay ulo ko subong. Pasar na ang antipara ko. Regards na lang sa inyo tanan and to all KLP fans listening today. This is Student Mom, God bless, writing from Lambunaw. Hasta la vista. Well, quite sad, no, regarding sa imong sister, but I am proud of you, nga kanami, no, sa imong pag-take. That means you have totally surrendered her to the Lord. And so let's pray for a peaceful death para sa iya, kung ano gid man. But anyway, I'm sure nga surrounded siya sa mga tao nga nagapalangga sa iya, and even if hindi ka moupdanay nga duwa, your prayers
are always there para sa iya. Salamat gid sa imo sa again pagsulat diri Student Mom of Lambunaw. Mga kabombo, for your own story, sulaton ko gid na nga inyo nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulatan na ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magsusunod na ang mga dramas every afternoon, Tuyang Ermitania, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Thank you so much sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.